Duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what you. For anyone who needs a helping hand, we are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw, mga inigugma ko nga mga utod kagabihan kay Kristo sa sining nahauna nga Biyernes ang bulan sang Setyembre, kagaton ginapasidunggan ang Sacred Heart of Jesus. Kaupod ang mga deboto sini, mga muyo kita nga ang Dios magdugang sang aton pagtuo,
kag magdala sang kapupunan sa mga halad nga iya ginhatag sa aton. Kaluoy ako o Ginoo, nagapangamuyo ako sa imo sa bugos nga adlaw. Maayo ka kag mapinatawaron, puno sang mapinadayunon nga gugma sa tanan nga nagapanawag sa imo. Mangamuyo kita. O Dios nga makagagahom, tagtugas ang mga buta nga maayo, itanom sa amon mga tagipusoon ang pagigugma sang imo ngalan, agud nga paagi sa pagtubo sang amon kabuhi nga espirituhanon, imo pagidugangan ang amon kaayo, kag sa imo mahigugmaon nga pagbantay, imo initipigan sa amon. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesu-Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 5, versikulo 33, tubtob 39. May mga tao nga nagasiling kay Jesus, nagapuasa kag nagapangamuyo sing masunson na mga gintutunan ni Juan, kag subong man na mga gintutunan sa mga Pariseyo. Pero ang imo mga gintutunan, nagakaon kag nagainom sing masunson. Si Jesus nagsiling sa ila, mapapuasa bala ninyo ang mga inagda sa kasal, samtang kaupod pa nila ang nubyo. Apang magaabot ang tion nga ang nubyo, agawon sa ila, kag sa sina nga mga adlaw, sila magapuasa. Si Jesus nagsaysay man sa ila sining mga palaanggiran. Wala sing tao nga nagagunting sang tinabas, halin sa bago nga bayo, kag nagatukap sini sa daan nga bayo. Kay kon himuon niya ini, maguba ang bago nga bayo, kag ang tukap halin sa bago, hindi magbagay sa daan. Kag wala sing tao nga nagasulod sang bago nga bino sa daan nga mga suludlan nga panit. Kay kon himuon niya ini, pagabos dikon sang bago nga bino, ang daan nga mga suludlan, kag mauyang ang bino, kag mawasak ang mga suludlan. Apang ang bago nga bino, dapat isulod sa bago nga mga suludlan nga panit. Kag wala sing tao nga nakainom sang daan nga bino, nga nagahandom sang bago nga bino, kay siling niya, labi nga maayo ang daan. Sa paggamit sang larawan sang kasal, si Jesus nagtudlo sa aton nga nagkari siya sa pagdala sang kalipay sang Dios non nga kaluwasan. Tungod siya ang nobyo, ang iya presensya sa tunga sang iya mga gintutunan, nagatawag sang pagsaulog o kon pagselebrar, kag indi ang pagpuasa. Ang Ebanghelyo nagahangkat sa aton kung paano ang pagsunod sang pagpuasa. Nahauna, ang pagpuasa among tinion sa pagkuha kung ano ang importante sa aton para manginhilway kita sa pagpangamuyo, kag subong man sa iban. Nga mangin available kita, bukas kag maalwan, paagi sa aton pagtanay sang aton mga kamot sa aton isig katawo, kasubong sang ginhimo ni Jesus sa mga kubos kag imol. Ikaduha, ang pagpuasa amo ang pagpahanumdum sa aton sang misteryo Pascual. Sa panahon sang pagpuasa, aton madumduman ang balaan nga mga adlaw kung sa diin aton ginapamalandungan ang kasakit kag pasyon ni Jesus, ang iya pagigugma nga wala sang kondisyon. Kag ang paglao mupod kay Jesus nga ang iya pagkabanhaw magadala sa aton bilang manunubli sang palaabuton nga himaya kag paagi sa iya mangin-anak kita sang amay. Kag ang ikatlo, ang pagpuasa nagadala sa aton sang konbersyon, sa pagbag-o sa aton, nga mangin bag-o nga tinuga, kasubong ni Kristo. Wala sang pulos ang aton pagpuasa, kung wala ini nagatandog sa madalom naton nga kaangtanan sa Ginoo. Nagapuasa kita, bangod gusto naton i-curb ang aton mga physical desires, mag-mortify sa mga senses, kag magdisiplina sang aton mga kaugalingon. Kag ang pinakarason nga aginabuhat naton ini, agod nga mabuligan naton ang aton mga kaugalingon, sa pagpahanumdum sa aton espiritual nga pagtrabaho, ilabi na gyud ang pag-acquire sang mga virtues sang aton Ginoo. Sa malipot nga sugilanon, angot sa aton ebanghelyo sa sininga adlaw, aton talupangdan nga gingaan sa aton Ginoo,
sang bag-o nga kahulugan ang pagpuasa, matapos ikumparar sa mga tao ang iya mga sumulunod, batok sa mga sumulunod ni Juan, kag sa mga Fariseyo. Iya ginpaathag sa ila nga nagapuasa lamang ang mga inagda sa tion nga kwaon na ang nobyo sa ila. Nagasayod ini sang madalom nga handom sa aton kalag, nga kung madula na gani ang Ginoo sa aton kabuhi, paagi sa pagpuasa, luyag naton nga magbalik siya sa aton luyo. Mga utod kagabian, kabay nga amo sini ang aton rason kung kita nagapuasa. Agod, manumbalik sa aton kabuhi ang aton Ginoo. Hindi bangod na dula siya sa aton kabuhi, kung di bangod kung kisa, ginasikway naton siya sa aton sistema kag kabuhi. Amo nga paagi sa pagpuasa, agdahon naton siya sa pagbalik liwat sa aton kabuhi, agod nga manginlubos ang aton kalipay kaupod siya. Si Pope Francis nag-enumerate sa mga bagay nga pwede naton ipuasa. Pagpuasa sa mga masakit nga matinaga, agod maghambal sang kaayuhan lamang. Pagpuasa sa kasubo, agod mapunan sang pagpasalamat. Pagpuasa sa kaakig, agod mapunan sang pagpaumod. Pagpuasa sa mga negatibo nga pananawan, agod mapunan sang paglaom. Pagpuasa sa mga kabalaka, agod magsalig sa Ginoo. Pagpuasa sa mga reklamo, agod magkabuhi sa simplisidad. Pagpuasa sa mga kabudlayan, agod mangin mainampuon. Pagpuasa sa mga mapait nga mga pagdilaw, agod mapunan ang tagipusoon sang kalipay. Mga utod kagabian, kung kita nagapuasa, kabay nga hindi kita madula sa pinakarason nga aginahimo naton ini. Wala sang iban, kundi agod mapunan kita sa aton kabuhi, sang presensya kag pagigugma sang aton Ginoo. Kabay nga sa sunod nga kita magpuasa, ang pinaka-intensyon naton, amo ang maangkon liwat ang aton Ginoo sa aton tagipusoon kag kabuhi. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa inadulot sa inyo sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100. Ikadua nga hatag! 200. Ikatatlo nga hatag! 300. Ikaapat nga hatag! 400. Ikalima nga hatag! 500. Salamat gid sa 500 ako nagdaog. Salamat sa Bombo Radio nakadaog ako sang ila nga promo, swerte sa palengke 2022. Salamat gid nga nagabutan ang akon nga entry kadako na ni sambulig sang akon nga pangabuhi. Ako si Lolita Dacalos, taga Takuleng, Poroclerio to, pero are ko de sa Murcia kay are ko sa kun anak. Ginswerte gid ako sang akon nga ginhulog sa Bombo Radio. Salamat gid sa Bombo Radio kag Star FM. Kamo galing nagpamati. Ang akon gani ginbakal ko gid ni para lang ako maka-intra. Salamat gid. Basta Radio Bombo, number 1. Star FM is all for you.
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Ngipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 30 minutos na ang nakaligan sa oras nga alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, maayong aga Western
Visayas, Siyudad San Bacolod, Probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niyang aparatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Reports, First Edition. Subong Biyernes nakita sa karon nga adlaw banwa pet sa 2 nakita sa bulan sang Setyembre. Tuig 2022. Kag sa aton iyang mga kauturan, no? Kag sa aton iyang mga kabombo, amo na ka dasig ang aton iyang mga inadlaw, no? And it's 114 days to go na lang mga kabiyanan kag Christmas na. 114 days to go before Christmas. That is why nga magbatian nyo na sa karon ang mga kanta ni Jose Marichan. No? Nagdigad to nagabulubutuwa lang si Jose Marichan. Subong niya, ara nagid siya nakabutuwa, nagid siya kay Man Berman na. So, kabay pa, no? Madamo sang or magkagulugin hawa kita sa subong iyang Bermonth or sa subong iyang Bermonths. Na sige, sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Ano mga regapanguna nga mga balita nga aton iyang tutukan diri sa aton iyang palatuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Sa mga regapanguna nga mga balita local sa subong iyang aga. Kamustahon naton ang sitwasyon naton diri sa may palibot sang Siyudad San Bacolod. Chikeron naton kamustahon ta kay man month na ang mga drivers ta okay lang. Mayara sang ginapropose nga masaka pagid ang pamasahe. So hibaloon tabi anong reaksyon sa mga kauturan naton sa mga drivers, sa mga commuters man sa subong iya nga aga. Kag subong man dugang pa sa mga balita local bao ti kahapon nag-init man ang supposedly ang ginpatawag iya mga kabinan nga press conference ang Central Negros Electric Cooperative tungod nga nagtambong tos Mr. Winnie Sancho ati nag-init. No? Nagtindog siya kag magtudlo sa mga board of directors or particular kay board of director Eugene Velasco. Isang mga aktwasyon no? Sige, diskusyonan ta na karon ha kag subong man sa mga kauturan naton kay sa aton ang mga kabombo sa dugang pa nga mga balita nga tutukan naton sa subong iyang aga driman sa aton iyang palatuntunan. Hibaloon naton no dugang pa nga mga balita local, especially iya mga kabinan no ining nakitaan man nga bangkay sang isa ka Iloy na no sa may barangay Maaw, Siyudad Sambago no nakitaan kay naanod ni siya mo nakitaan na no so ibaro naton man ang pinakauli or latest nga investigation diri sa aton iya makatapos ang kapulisan kag sa dugang pa nga mga balita no sa subong iyang aga balita pungsud nun aton iyang chikeron man kamusta naton ang bagyo nga yari sa aton iya sa may Philippine Area of Responsibility. No, mayara na sa mga lugar nga may storm signal na. Chekero naton karon ha ang pinaka-latest nga update kag subong man. Sa aton yung mga kabombo, ang COMELEC handa na no sa mga almost na. Daran sa mga 80% para sa pagpanghanda sini sa barangay kag Sangguniang Kabataan elections. Kag sa mga kabombo naton kadto man kita dito sa luwas sang pungsod dugay-dugay may kaupod man naton ang aton nga bombo international correspondent direkta iya mga kabiran sa may Canada Sir Ferdinand Galila hibaloon ta susnano man iyang Pinay no
Pinay kag ang iya nga bata nga babayi ginbuno, no? Ang ginaligan suspitsado diri ang anay niya ex-husband man, no? Pero ang ex-husband niya nga Filipino man, no? So, headlines gini karon sa Filipino community dito. So, chikaron ta kag ang mga latest pa nga mga development dito iya mga kabiran sa Canada na mga padulong man kita dito karon. Sige. So, initanan ang aton iyang diskusyonan samtang kita nagapangaragadrigid lamang sa Biyernes naman edisyon sa aton iyang paratuntunan. Kadasig lang sa mga inadlaw no? Sa mga kauturan tag sa aton iyang mga kabombo. That is why subong bear month na kita. Nagambal na ko gani kayo sa inyo, no? Kadasig lang sa ato diya nga mga inadlaw. So, sa mga utod naton subong Friday naman kita, no? Kung ang mga kabataan, may mga klase, kaya hindi nagsugod naman ang klase, at Friday na, no? Tapos ma-weekend naman na muna kadasig ang ato niya mga inadlaw sa mga utod naton niya nga mga remedyo general. Bauti aga pa ni nagamalataho sa mga merkado, sa mga kapihan, sa kundiin-diin lang yang bahin diri sa aton sa Bacolod, no? Sa Negros, sa Western Visayas, sa bugos nga pungsod Pilipinas. Maka-monitor gid sa aton subong kay kung hindi man makalabot sa 630 kHz sa inyo diratag sa mga radio dial, tinaga-inop danay man kita iya mga kabinan sa Facebook just like subong, no? Naga-monitor kamo sa aton sa Facebook live naton sa mga utod naton dira iya sa luwas sampung sod bawat mga kauturan ta from Canada, Germany, no? America, sa din man nga bahin sa Kuwait, Saudi Arabia, no? Sa Asia, sa diin man niya nga bahin sang kalibutan, may aragi kita utod nga mga Filipinos, no? Iba niya yara na dito sa luwasang pungsod, dito na nagapangabuhi. Iba naman ang aton nga utod nga kadto dito paagod iya nga magtrabaho, no? Para nga maipadalaman sa pamilya diriya sa aton sa may pungsod Pilipinas. So amo na, no? So kay Tabor month na, amo na hambal ko blakainas, tani makayumyuhom na kita. Pero, di pa naman kita mag-yuhom. Sino yung ang gatong or ang gasolina, kataas pagidya sa gyapon, no? That is why, mayara niya sang ginaduso, nga fare hike na naman, no? Ang mga utod naton yung mga drivers, no? Driya sa Western Visayas, ginaduso ini sa LTFRB. Di ba ba, sol mo na yung mga utod naton yung mga drivers kung magduso ka sa pamasahe, tinano na lang from 11 pesos, kasi maglabot naman sa punto nga mag 15 pesos ang aton yung pamasahe. Grabe, no? Ito ginakadlaw-kadlaw ta lang, pero ito ka, hindi ginmanami ang sitwasyon ta. That is why, Bombolito, subong agad, kero nato ng patrol. Kamustahon naton, no? Ang aton yung sitwasyon, driya sa may palibot sa syudad sang Bacolod, no? Maski pandesal gani subong kita nyo man to sang telikdan do halos sang una ang 2-5 pesos nga matimo mo do gutok-gutok pas baba mo subong ahay sa pagkahalog. Ilabalang do habok na tapos pis pugaon mo to tamaan iya kanipis. Hindi mo baso lang nagahimo pandesal kaya manila hindi na kayo mag-adjust sa presyo kaya basta hindi na mabakal amo manggyapo ng presyo pagamayan talang. Muna ka budlay sang sitwasyon tagid ya subong ya maski ano na lang diriya sa Pilipinas naga malahal din ka man magkadto, no? From time to time nagatiyog ning patrol, nagachecker sa ato niya nga mga merkado, nagachecker iya sa ano man sa diin man yang bahin sa aton diri para lang maduluong sa aton anong mga latest nga sitwasyon, ang mga presyohanay naton diri sa mga regapanguna nga mga balaklon kay ti amo ning ginahulat sa mga kauturan ta. Tinakitaan tagid ko na ano ang realidad subong sa sitwasyon. Mga drivers ta kun magdoso man ni sila sang duga nga pamasahe ti mabasol mo ni sila. Ti syempre hindi gidya Paano mo man sila mabasol kay ti kun nagagaagunto sila subong kay ti nabudlayan sila. That's why mo lang ginambal naton sa inyo at i-join na lang kamos promo driya sa atong bombo. Kunuway man kikita ya lingaw ya sa enhanced swerte sa palengke promo iniya may paabuton kay nga premyo, no? Buwas inop danay kita sa may syudad sang Silaya sa Silay City
public market. Magkilita ay kita dito para sa aton iyang promo. So, kaway dira sa tanan nga mga taga-syudad iya sang Silay o kon sa Silay City, no, public market kay sa mga kaiping nga mga lugar. Kaya ra kami dira, no, update nyo ang team sa Bombo Radio. Yara kami dira buwas, no? Agud iyang maghatag sang kalingawan sa inyo. May 6 ka mga winners, no? Nga magadaog sang worth 1,000 ka pesos, no? Nga premyo sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo, no? May worth 1,000 pesos kita iyang premyo, meaning 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga worth sang gift pack para sa aton iyang promo diri iya sa Bombo Radio. 6 na ka mga winners. Aside from that, may video kay challenge, may parlor games pagid kita. Ha? Sige. So, kamusta unta nga ito nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod? Chikero naton ha, sa subong iyang aga, anong aton iyang sitwasyon dere, no? Sa aton yung mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, sa pihak nga linya, si Bombo Grace Lynn Lubaton. Bombo Grace, good morning! Okay, sige. Autod si Bombo Grace, sige. Balikan ta, no, kay Manti, hibaron ta subong iyang aga sa mga kabombo naton, no? Tiyempo ta, hambal ta na gani, di ta mapaktan. Dugay-dugay, nagatulo-tulo ang kalibutan, tapos may ara pa kita iya sang may bagyo na padre nga, ari na sa pay pungsod Pilipinas, karon na. Mag-chikyar man kita sa pag-asa para sa aton nga pinakaulihi nga lakat sang panahon. Hibaloon naton subong iya sa karon dugay-dugay no, sa pag-asa para ma-check ta naman ining bagyo nga ginahambal ti posible mangin super typhoon ini nga mas makusog pa sa kay Yolanda bawsus pahilayo lang, no? Hindi naman kita maka-afford nga another nga ano naman ang sitwasyon naton diri sa pungsod Pilipinas. Ang mga kauturan ta, maapektuhan naman kita, pero ulo alisto kagaligmat kita, kailangan taman bipunggan ng bagyo. Kung pwede talang tayo mapunggan ta, tiwagi kita may mahimo. Ang pinaka the best way naton nga mahimo, diriti, mahandaan naton. No? Kay kabudlay gid, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Na? Sige. So, subong iya nga aga, chikero naton ha, una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Grace Lynn Lubaton. Balko na ganiti, kamusta nga ito riya nga sitwasyon sa palibot sila sa Bacolod sa mga estudyante, no? Sido feeling ta do kakapoy na, pero laban lang, no? Yung mga ginikanan, ta ganiti, nagatinguha man, no? Para lang nga maka-eskwela kita. So, that is why nga amo na, no? Dapat mas maayo matakitaga pa or temprano pa para likaw iya sa traffic, no? Amo nang pinaka-importante tanan kay pwerte gid nga danang traffic ko, no? Dibla? Pwerte gid nga danang traffic man. So, sige sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, kamustahon naton ha. Una nga hugnat sa balita sang patrol sa subong iyang aga ni Bombo Grace Lynn Lubaton. Bombo Grace, good morning! Yes, Bombo, good morning. Live kita subong diri sa Libertad Public Market. It's September 2. Kagaba mo ate, syempre ang bulan sang September. Ginakabig nga di buenas nga bulan, no? Kay kagala tapos ang Tiempo Muerto, kagati bamuan. Ato sa nga mga kauturan nagapagsik pagid sa pagbaka-baka, no, sa papangita sa ila sa mga kananglanon sa adlaw matanan, especially diri sa Libertad Public Market at kay subong bomboan medyo challenging gid katama kay syempre adamo sang may nagataas sa gihapon, no, patod ni nga paggato sa dugay na ano tana nila pamangkotan ako san para pabuan magtawhay magnormal ang tanan kag magbalik, no, sa
insakto, no? Just like ining mga presyo. Kagati subong mamuan ang aton nga presyo sa gatong, di bala nagtaas, no? Kagasunod sa pagtaas na mamuan ang mga proposal man na pataasan, no? Ang plite, especially mamuan di sili nga September nga nagasunod pag ang mga Burmans nakabig man nga pagbangon naton. Kaso paano kakabangon kung ang ang mga bagay babuan just like ining mga wala untan nga pagsaka sang presyo sang gatong no ano sa gihapon no nagapahigta wala sa imo ha subong babuan diri sa likod ko may ara sa isa ka chip ano man ang libertad no kag sa likod ko may barker. Good morning tay, kamusta? Okay na. Wala na tayo? Si Renante Arsaga. Si Sir Nante Arsada? Arsaga. Arsaga. Nabungol na ko aga pa. Pero musta ang mga pasahero, tas yun nga kagahon, tamo man? Okay mo lang. Okay. Pila ganing plate da? 20. Wala nagsaka? Buhay pa man kay, siyempre, hindi pa makakasaka kayo, buhay pa man kano sa itik-arde mo. Buhay pa man niya, may taripa kay hindi pa ka pwede ka pasaka kasi siyempre way pa taripa mo. Nagligad to, nagsaka na ang plite just like abe, halin bata, sa Libertad or halin sa terminal, mga 11 pesos. Wala ka mo nagsaka. Kaya ligad, 20 pesos man sa po. Ang dress mo sa terminal, kung dire ka man sa terminal, around 20 ginasa. Kung kaya nga mo sa alis niya gagi mo, bangga kore. Ang sa may piyak siya nga paradaan, mansilingan na yan, balitutong na yan, lapos. Ang nga paradaan, sa piyak siya, mansilingan na yan, gagi. Bali ang diri sa mga site sa may drio, sa may Palawa, Dalco, di Blau. Eh, bali ang amon, di ang paradaan, bali private, ang damo yan, di Lisares, compound. Paradaan pete? Bali 20. 20 guys. Basta ka sa terminal, 20 nga na sa pite. Pero kung nalin ka sa Lies, magpalibertad ka, 10 peso lang na. 10 pesos. Okay, simple may parking fee mo. Ang mga unit namon. Kailan man ang parking fee ha? Ang parking fee sa amon, ang tagagwasan sa lakyan, 23. Unit, tagagwa. 23? Kadagwa? Oo, tagagwa. Amo na mga membro. Okay ka na di sir? Lugay na wala ko na yung sugaya, drin ako sa Alberta, bali tumando kay siya. Tayo mo sabong may ara, sang na-propose bala nga pasaka plete kay tungod sa pagsaka naman sang presyo sang diesel. Naman balta? Siyempre, hindi pa ako namin sa kapapilitre sa pero siyempre, pangitaan niyo taripa mo. Mangita ka na siya taripa ya. Oo, siyempre. Medyo kagaw. Oo. Sige, siyempre. Yun yung taripa kay ma-plate kami sa tatlong. Sige, sir. Ma'am, kung ito pala pambuan ako sa kilid. Thank you kay sir ha. Ma'am, kung ito sa kilid sa mga pasahero. Pila to gani Bombo Grace iya nga plite? 20 pesos bumbuan. Just like before. 20 na. 20 kichapo. 20 sila. Ang handumana na siya. Ang dira na sa sulod sang Libertad or sa sagwa. Sagwa, no? Sa sulod gate bumbuan sang Libertad Public Market. Kaya nangyari diri nga sagwa lang yung nag-park. Oo. So 20 pesos sila. Yes, 20 pesos. Pinakauna. Oo. So kay tsakto na si sir no, hindi man sila makadali-dali Bombo Grace nga pasaka unless ginaduso iya sang aprubahan sila sang LTFRB kay pangitaan gid sila ya taripa no. Pero damo na in fairness Bombo Grace damo na kuha no. Damo na pasahero gid jang dumana na ya 24 hours gid na ya. Yes, bumuan. Dapat may-ari ka na diyan nag-standby nga jeep, no? Pahandumanan kay kalayo pangadaan. So, kalalo yung sa itong katuran kung wala sila sakyan. Especially, bumuan sa amunin nga mga oras. Mga kotabi sa isa ka pasahero. Good morning, sir. Taga-namanan ka, sir. Oo. Sa diin ka na sa namanan? Sa Zone 11, proper. Okay. So, gaano ka diri?
Agahan kami sa barkada namin. Okay, pero kisa ka malang nagwa? Oo, kisama lang. Ito nga lang ta, sir. Si Manijo. Ano? Manijo. Manijo? Mm, Okay. Palido mo. Morales. Manijo Morales, Bomboan. Pila man ang plate sa naligad, sir? Subong 20 pesos. Sa naligad, 20 man? Wala mo na nasaka, yan, oh. Pero prior the pandemic na for sure nubo. Oo. Before sa pandemic, tagpila to? Pag pila ganin before pandemic, daw 15 lang. Oo, nubo siya. 5 pesos increase sa fare. So, subong, sir, anong imo nga mahampal? Kay may ara sang gina-propose bala nga pasakaan ng plite tungod sa padayon nga pagsaka man sang gatong, sir, presyo. Kani pasakaan man ang ang sweldo ka tao kay mumalan na sa liga na amon pang adlaw-adlaw mo. Mulan Magsaka, pag di pila ka peso, sa bugat na si mo, sir. at na kapin pagid kung gamay man lang ang income mo Ano gramo, sir? sa water station Water station. So, di na yun. sa Andumanan man. Pero, kisa ka lang ka pa, proper ba ko lang? Kisama lang. Pero, bugat gino. Kaya may ano ka, may kakalala ka nga pero may gagwa. Oo. Ano ba sa plate? Way ko kay may service man sa Okay. Pero, kung saka, 5 peso or 2 ka peso, bugat na gini para sa imo. Hindi manggid sa amon, hindi manggid gawa sa iban guro bugat. Ito danay. Awan. So, ano siya? Estudyante? Estudyante si Sir? Estudyante? Hindi. Nasa estudyante mo. Pila nang edad mo, sir? 22. Ah. Estudyante ka pa? Kung obra ka na lang. Gaubra na. Mayo ko may ubra, kaya kayo hindi ka syado, no? Pero kung like estudyante ka, everyday, gapangumpra ka dira abi, bawti do ka bulubog at kung may another round sa pagpasaka, imagine na mag 20 pesos bla Bombo Grace. Yes. Sir, pila yung most sweldo, sir? 350 man lang a day. So, wala ka mo nag-increase? Waay kay actually nagnubo kami subong kay nagdubo man namon sales. Hindi mo na yung panubuan sang naubra namon. Do wala gani sa minimum. Years ka na dara? More than 2. Wala ka plano mag-silo o brahan? Sa subong may sailoan, may masaylo. Galing kay Budlay, subong mangita. Pero antos ng gamay. Single ka pa? Single pa. Hindi wala man problema kay single pa. Kaya pa man? Kaya pa man ah. Gusto mo patasan sweldo para nga syempre, plite daan. Ano patasan nila? Taga taas man mga balaklon mo. Okay. Kumbuan. Ang sweldo ni sir, di ka gamay. Why gani sa minimum Bombo Grace, no? Oo, ay Kay sa minimum. Pila subong ang minimum gani? Sir. Pila gani minimum subong, sir? May idea ka? 400 plus. Oo, 395 bala mo or 400 dira? 5 or Oo, yes, dira Bombo Grace. Okay. Yes, Bomboan. Dira Ahay. sa 395 to 400. Sa tuod lang violation gid na iya kung panubuan mo kay nubo ang sales kay dapat minimum wage gid na iya. No? Yes, Bomboan. Galing ti pues bala Bombo Grace why ka na lang gid dya may mahimo kaya mo na ganing ang bal ni sir. Budlay man mangita trabaho, no? Ti maka tapos subong ang sweldo way gasaka pero ang mga plete way untat ang saka Bombo Grace. Yes, Bomboan. So, ini siya balanse. Abnormal. Correct. Okay. Oo. Sige ka pataas da. Propose ang nga sa bahay naman sa transportasyon, especially sa mga PLJ, Bomboan. Sige ka pataas. Te ang imo yang nga kinitaan, wala ka taas. Te paano na yan karon? Namo na nga atang mga katulan, ka reklamo gid siya kag isa pa na ano ginila ila right, no? Kung may ang jeep bala, nga sakyan na may fare matrix kaya actually Bomboan asa subong. No, bisan may fare matrix bala ang iba ng mga pasahero wala ga sunod. Wala ga plate sang 11 pesos, 10 pesos Japon ikaw nga nagadaho man sang ila plate kung magsakay ka sa jeep Bomboan, mga ano ka man, purinot ka kay ikaw yaga plate 11 pesos. Tapos ang isa pagid may ari di ka pamangkot Bombo Grace, no? Mambal niya
subong kay tungod nga pandemic, wala na ang ano na ding pamangkot ni ma'am. Wala na ang PWD or senior citizen nga discount. Mayara ahay. Hindi na iya pwede. Maski pandemic dapat hamal kay ang ari diri. Kay dapat siya may discount gid siya di ba? Yes, Bamboan. Lagi ko gani isa kay sa jeep ng legal nga mga binulan, isa ka PWD, inso ko, tsaka 20 a kwarta, ang inseryo sa iya, 6 pesos, 14 iya plate, Bamboan. Ang bayan ako, PWD ko, 14 giging kwa mo, wala pa discount. Wala pa discount, doon nagsaka pa? Oo. Di ba subong 11 dapat? 11? Dapat 10 pesos gani Bamboan or basta may discount. Oo, 11 ang regular. So kung PWD ka, mahimo na lang siya more or less 10 pesos. Yes. So ngiyaya, yun pa sakaan niya pagid. Sus, di ako Bamboan, dumamira sa ako. Mga away ko, kaso ginalong ako, naka-uniform ko. Kay kung tanawon mo, di dapat insakto lang, no? Oo. So dapat naka-discount gid. Amo man na, no? Reminders man sa mga drivers, kadamo sa mga mayong mga drivers, and we do understand kung ano kabudlay sang sitwasyon subong. Pero kung ano gid siya ang sa aton nga taripa, sundon ta lang para likaw bala sa kinagamo nga ginatawag bla. Kag during that time mo, araki ko sa punta do kabudlay magsinggit pala ang mga balon ng driver kay mabatian ari ipa-incident agad sa mga kauturan kay patas-patas lamang tadi nga nabudlayan, no, wala man sang exempted sa pagsaka sang presyo sa gato tanan kita Bamboan nga gid sang disbentaha pala nga tawagan. So tani fair lang gid, no, kung anong nagakadapat para kay Gracelyn gid Bamboan yatag. Oo, insakto na, no. So amo na, we have to be fair, no, sa tanan nga bagay. We have to be fair, amo nang ginatawag bala, no. So amo na, at least klaro na, no, sang pandemic 20 subong 20 man Japon dapat nagnubo na kay balik na sa normal. Pero kung anong taripa, ang sa taripa na nila dra sa Andumanan 20 gid haw. Ay, wala ako check, but halin sang nagpamustata nga naman mo nagasaka ang presyo sang gatong, ang papamustata sa ila 20 pesos gid Bamboan. So it could be nga muna ni ang sa taripa subong kay di bala sa mga jeep gani nag-11 na siya sa una to sa Telikdante pila, no, wala pila gani 8 pesos mga mo sina prior bala sang pandemic. Susubong ya amo man sa mga Andumanan kay medyo layo siya. So sa taripa it could be tanawon na ako nag 20 pesos gid Bombogre. Si iba nagambal dapat ibalik pero ti do ka bulubudlay siguro kung amo na nang taripa amo ginang aton sundon. Kay in fairness taas gid man yang presyo sang gatong mo, no. Pero 20 pesos. Sa taripa dili Bamboan, sa taripa 18 pesos. Okay, oo. So 18, dapat 18 galing. Wala na lang gasinsilyo. Amo na lang nandun na andan Blabombo Grace. Yes, si Bamboan. So dapat siya 18 gid. 18. Kita mo 18 ho. So 18. Pero subong Bamboan mata kita, wala kita sang pero dapat 18 gid siya. Oo. So amo na kay from 14 gini mo siya 18. Amo manabla sa mga jeep nga gabiyahe round trip. So supposedly dapat sa first 4 kilometers dapat 11. Galing ang ginimo sa iban nga mga drivers gina 12 pesos. So dira na ang conflict. So pareho no, kung 18 pesos ginahimo na lang gid nila 20. Ahay. Di dira ginadati ko may magreklamo nga pasahero kundi mabais ka mo. Yes. Oo, ya kabudlay gid sa buong pagid sa mga drivers ta ha. Ngita pasahero bala Bamboan kay bisan gani ang India magsakay sa jeep pilit bala, no, kapila gid mamangko sa imo nga for example ako dira lang gid ko bisa halin ko bisa isa ka mall dira sa Mandalagan dira man lang ako makadto sa Bumbo abi nila masakay ko ako ni gani amo na ang kwan amo na ang
makitaan mo bla kung anong mga gatinguha ginang mga drivers bla Bombo Oo. Grace nga sa ilang nga palangitan-an. Wala na bambuan mo, on nga driver, subong. Yes, correct, no? Kay te, mahuya-huya ka pa nga kung ano na, ginagutom ka na, Bombo Grace? Yes, bambuan. Kaya mo niyo, i-check na pagigbe ang fare matrix din nila, bambuan. No? Sa dason, wala kahit subong, wala din mga fare matrix. Ang ari din nga mga chip subong sa akon nga tupad. Di dapat may fare matrix, gid na, no? Kay kung wala, hindi na pwede, Bombo Grace? Yes, bisan pa nga ka... Kung wala ka, Bombo Grace, gambal ka pa, kung wala kaya fare matrix, nang hindi ka gidya ka panukot sa kung ano ang dapat subong. Oo. So, mga reminders naman, ahay, sa mga drivers. Pwede ka, Alma. Yes, okay, sige. Anyway, salamat gid Bombo Grace. Yes, Bomboan. Live kita diri sa Libertad Public Market. Ini si Bombo Grace Lynn Lubaton nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace Lynn Lubaton, no? So, dapat patas lang, fair lang. So, amo man na. Although we do understand sa aton yung mga utod, yung mga drivers, kung ano kabudlay sang sitwasyon subong, no? Kung ano kabudlay sang sitwasyon subong, but we have to remember kung ano ang dapat naton nga plete, amugid na iya. Kaya ang mga commuters ni, may kanya-kanyang struggle man ni, no? Pangabuhi man ni, no? Nag-aagwanta man ni. So, dapat insakto lang. Kung let's say, sa subong, ang plete, gidya sa round trip bla, mga bata, mga dalagan, shopping, amo na. So, sa first 4 kilometers, 11 pesos. So, ang conflict cookies, mga drivers, why pagani ka pasakati? Because sang kabudlay sang sitwasyon, gamatomato na sila 12 pesos, pero dapat 11. Giti okay naman ako nintindihan sa mga pasahero, no? Pero kung hindi, ti conflict naman na. Ti pareho man sa handumanan nga jeep. Supposedly, sa fare matrix, it's 18 pesos from 14 pesos. Ti ang kakatabo, 20. Wala nagasinsilyo, 2. Ti okay naman ako hindi magreklamo. Ti kung magreklamo, hambal ta na ganay conflict. So, dapat kung ano gidyang balayran, amugid na iya. Ti galing, kung maduso kita sa LTFRB, kag maaprobahan kita, ti amo na himuon ta, let's say, 20. Kay amo ang somehow, ti makaburubawi ka mo dira. Ti ang pulaw, bugtaw, hindi man maagwanta. So, ano lang gidya? Fair. Tiban gambal deriho. May ginatago ni sa mga drivers ang fare matrix para hindi pwede. Dapat ipakita nyo gid na kaya hindi makamuya ka panukot. Dapat sa insakto. Kung wala kaya fare matrix guide. Dapat mayara gid na. No? Ahay. Sige. Amo na, no? Ang sitwasyon bla sa aton subong, sa aton yung mga kauturan, ang kita, mga utod naton. So, let's say, ti pareho ni bla, niyara subong gid siya nga realidad sa sitwasyon, maski minimum diri sa aton, hindi gani makasweldo, ti sige na lang, nagapasugot na nan, pero dapat hindi no? Dapat naka-minimum wage gid kita, that's why may ginambal gani nga minimum wage, amo ni dapat ang pasweldo, ti kita mo to, mayara nga under pa, sa idalom pa, no? Why pa siya kalabot sa minimum nga ginatawag, ti amo na black kapuraot sa sitwasyon. That is why kung may kausa ni mga utod dito yung mga drivers, ang mga commuters, kung mga pasahero, pudlayan man ni sila kung sige man kita ka pinisaka sa plete, nga why na naman lang gaalalangot? No? Why na hindi na insakto bala? Mapos kita iya mga kabiran for a while, pagbalik sa aton iya nga palatuntunan, mangin kaupod na nato ng aton nga Bombo international correspondent, direkta iya sa Canada, Sir Ferdinand Galila. Sa aton lang nga pagpanumbalik. Dalang gida, standby. Bombo Radio 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winner. Unang hatag!
2,000. Ika-2 nga hatag. 2,000. Ika-3. 3,000. Ay mo premyo. Salamat. Ako gali si Maria Corazon Huguan, taga Mansilingan. Nagdaog ako sa 3,000 sa Bombo Radio sa Star FM. Kag may ara pag gift pack. Damo gid salamat sa Bombo Radio at Star FM. Star FM is all for you. Basta Radio Bombo, number 1. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban ka 7 minutos na ang nakiligad sa oras nga alas 5 sa aga sa mga kauturan naton subong atin dapat aga pa ni magmalataga pa magburugtaw no? Bugtaw na, bango na 7 minutos na nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Basi mawili kita sang tulog or basi mawili man kita sang bulubarikot. Sige, no? So dapat kung temprano pa kita nga magmalata, temprano pa magburugtaw, so bugtaw kita yan, no? Kaya para nga sa mga ano naton, mga makahikutar pa kita kung ano mga obligasyon naton sa subong iyang aga. Pero makadtong kita na sa Canada. Ay grabe man to no, natabo to sa mga Pinoy ni sila actually. No, tinano man niya ang head ano gini subong gina sugilanunan gini subong sa Filipino community dito ya sa Canada ho. Ang Pinay babayi kag ang iyang nga bata ginbuno sang iyang ex-husband nga Filipino man. Sir Ferdinand Galila sa pihak nga linya. Ang aton nga correspondent direkta iya mga kabinan sa Ontario, Canada. Sir Ferdinand, maayong aga. Upod mo subong sa ato sa Bombo Radio Bacolod. Again, Bomboan. Sir? Yes, good morning, Bomboan. Yes, sir. Good morning. Mayong hapon dira sa imo, sir, no? Yes, Bomboan. Good morning sa imo kag sa tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod. 5:10 sang hapon dire Bomboan. Toronto, Canada time. Yes, So, sir, hambal mo na gani, grabe.
na gina sa inyo dira ginakangawan or ang ining natabo bala no sa Pinay actually iti mga Filipinos ng pamilya nga nano ni natabo so nga ginbuno sang iya ex-husband ang ining ex-wife niya abi kag ang bata niya. Yes, bumbuano ang stabbing incident bumbuano natabo sinang ligad lang gid nga mga inadlaw kag iniisa ini ka headline sa diri sa Toronto, Canada. Oo. So ang biktima bumbuan amo ni si LB Sigod, 44 years old kang ang iyang bata nga babae nga si Angelica Sigod, 20 years old. Ini sila bumbuan dead on the spot gid sa area Grabe. kung diin ang suspitsado bumbuan ang padre di pamilya nga si Godfrey Sigod, 46 years old. So suno sa mga balita diri bumbuano kag sa video man nga nga ara galapta subong nga nakuha sa mga naka-witness ang suspitsado nga si Godfrey Sigod nagasinggitan nga he's cheating on me. So but so daw amo na bala ang gagwa nga storya bubuan. Kag unfortunately ini ang mga biktima wala ni sila extended family diri sa Toronto. Oh, okay. So gapangimon. Nangimon siya. Gina-cheat siya pero nga ex sir. I mean why na sila nagaupod? Ang gaguluwa nga mga istorya bubuan very complicated kay ang akon nga nakita sa mga video nga galapta ang insidente daw ara natabo sa sulod sa salakyan so ara sila kay ang ina nga lugar bumbuan daw main road na siya mo sa Toronto. So do ara sila nga tatlo sa sulod sa salakyan ang akon nga pag-intindi sini ang wife naga-drive ang passenger abi ang husband kag ang bata nga babae ara sa likod. Okay. Siguro may ara nga daw hindi pag-intindihanay nga tungod nga ni nga ang babae, ang lalaki nga si Godfrey Sigod nagasinggit siya nga he's cheating on me. Amo na nga nagimbuno niya ang iyang asawa kag I think mambuano syempre matampag siguro man ang bata nga 20 years old nga si Angelica. So, amo na nga natabo nga naigo man. Kaya ang salakyan, bubuan ang posisyon sa salakyan na ara na sa gutter. May struggle nga natabo. Yes, exactly, bumbuan. Yes, may struggle nga natabo. Kaya ang suspitsado, bumbuan, may ara man pila sa iyang kakamot. Kag, unfortunately, ang duwa ni Kamag-Iloy, dead on the spot, ged nga ara ka hamyang sagwa sang dalan. So, sa diin niya ginbuno, sir? Dughan nga patalgid? Siguro bumbuan wala gi-emphasize sa mga awtoridad diri kung di nangigo pero makita nga wala gid sila makita gid nga gahandusay sila sa dalan kag according sa report sang paramedics kag sang police pag-abot nila sa scene wala na gid ang duwa ni kabiktima kag bumbuan si Godfrey Sigod bumbuan napasakaan ni sa sang kaso sang 2 counts of second degree murder. Kag magapangatubang siya sa ikaduwa nga hearing sa September 7. Kag unfortunately yes. Sir, by the way, taga-diin sila sa Pilipinas. Bumbuan ang report ayawang kung pangita biskan sa mga Facebook gani sa mga connected friends nila wala gid na mention bumbuano kung diin sila nga lugar o kung probinsya sa Pilipinas but ang family ga-request nga dalon ang ilang nga bangkay sa Pilipinas amo na gani nga subong ang ga-facilitate diri sang ilang nga bangkay ang pastor kung sila nagasim kag amo na ang pastor sang sina church mo man ang nagawa patigayon sang GoFundMe kay perti ka mahal maga-repatriate sang duwa ka bangkay bubuan it will cost like 35,000 to 50,000 Canadian dollar according sa mga balita nga nagwa diri. Pila equivalent sila sa Philippine sa peso, sir? So kung sa pesos, let's say ibutang ta na lang bisa maximum nga 50,000 so mga madlagan gid sa bumbuan mga almost 2 million pesos. Grabe. No, Yeah. so amo na ginang maigoan. Yeah. Sir,
Grabe na. So, buta balon sigod, isa lang sila ka-apelyedo. So, ano gid siya? Married pagid sila. Amula na, gambal siya nga, she is cheating on me. Ti amo na, may pagpangimon. Dason nga, nagtabo. It could be. Yes, bumbuan, no? Pero sa akon, bumbuan, ang tanan nga video nga nakita ko, gin-analyze ko bula kung ang iya panggiho, ang iya pang forma. As a nurse, bumbuan, no? May background man ko sa ginatawag nga psychiatric nursing. Yes. Daw nakita ko nga something nga may mental issues diri nga involved. Hindi lang ko sigurado, opinion ko lang na, no? Pero do amo na ang nakita ko sa sitwasyon, the way siya mag-act after the crime sa nakita ko sa video. Tapos ang typical nga forma sang isa ka Pilipino, blabumbuan nga ardi sa Canada, daw hindi siya daw amo ginang iya nga suksukon nga bayo, the way sa magsuksok sang iya nga medyas. So daw kag ang iya nga ways kag daw hindi siya appropriate para sa normal nga tao nga makahimo sang sina nga krimen. Like ano sir ang ano yahaw? Anong iya nga get up? Paano siya mamayo? Ang daw ka-unusual bumbuan kay ang iya nga medyas daw ara kat daw taas nga daw stacking na nga style nga daw kagutok daw iya bla ka typical sang may mga mental nga very common sa mga mental illness kung paano sila magsuksok sang medyas kag magsuksok sang ilang bayo kag mga shirts nga daw hindi appropriate para sa daw ka very unusual. Ang iya nga panggiho daw hindi siya normal sa isa ka tao. So amo lang nang ako nang impression sa ina nga sitwasyon. Ahay. So ang amo lang na ang gusto sa pamilya madala di sa Pilipinas ang bangkay hibaloon naton sir no kon taga diin gid sila no kaluluoy man ti do dira pa sila sa Canada no ang ining mag-iloy nga di kay kun insakto pa men saron sang amay. Kung abi perting kainit niya sa iya nga asawa ting hasta ang bata ya ginbuno ya pagid do amo na bla. Yes, bumbuan ang bata bumbuan isa na lang gid ka semester kag tapos siya ng kurso niya nga flight stewardess. So daw ina siyang incident daw kasubo gid diri sa most especially diri sa Filipino community sa Toronto. Yes. Anyway, Sir Ferdinand, kamusta ka mo dira, sir? Ang ining dugang naton nga update. By the way, ang monkeypox, kamusta ya sa inyo, sir? Diri bumbuan no, ang monkeypox daw hindi ginman siling gina-monitor sang amon nga Ministry of Health, including COVID bumbuan no, amo man gyapon kami sa hospital nagamask kami gyapon kag kadamo sa mga kaso but luckily ang mga labot subong mga daw medyo combo na bla in one vaccine at Omicron variant so daw combo combination na sa mga variant ang isa ka vaccine so bumbuan damo sang kaso but they are vaccinated admit sila a few days paghatag sa mga bulong siya pares fax could be after couple of days or weeks discharge so sila papuli. So wala so far bumbuan wala po ni kabati sa amon hospital nga may mortality because of COVID. Usually admitted tapos after few days or 1 week maximum puli na sila at least discharge. No, nagturo-tawhay nagid man ang aton sitwasyon sa mga musina sir no COVID even ang monkeypox hindi siya bla shadow gid kumparar bla sa mga tinalikdan no. And lastly sir, diri sa Bacolod may gina-propose ni siyang administrasyon no contact traffic apprehension. Inam lang do ka computerized ng tanan, do ka high-tech na ang tanan. Pero sa inyo dira sa may Toronto sa Canada, dugay na ninyo sir nga policy ini Sir Ferdinand? Yes, bumbuan. Actually, nag-start ni siya nga policy bumbuan diri sa Toronto. I think before sang pandemic, because bumbuan ang rason sini kadamo sang mga traffic accident, most especially sa mga school zones, downtown area, iniblang da palarking bumbuan. So, gi-propose ni sa kag very effective bumbuan, no? Makita gid nga very effective sa mga pasaway nga mga drivers. Kag bumbuan, let's say, abi, ang isa ka violator is
kumpanya, kung sa kumpanya, ang liable sinibumbuan is ang empleyado. Ang matabo sinibumbuan, ang City of Toronto mapadala demand letter sa company nga ang iya nga let's say may ara sa violation nga dapat niya bayaran, nga wala iya ginabayaran, ma-demand na siya ang City of Toronto sa iya employer nga kaltasan ang iya sweldo para ibayad sa iya nga violation. So amo na ginahimo diri sa City of So ka-effective, ang aksidente bumbuan sa dalan nun, very effective bumbuan, most especially sa mga school zones. Before sining policy, daw kadamo sa mga grabe nga mga overspeeding, damo pasaway, but this time bumbuan kuan gid siya effective gid siya gahalong gid ang tao. Tapos sir, anong sitwasyon kung may violation ka? Anong ginahimo, sir? Let's say may ara ka violation, may traffic violation ka. Okay, let's say bumbuan nakita ang imo nga delivery van, imo private na salakyan, nagparking kada sa downtown. Oo. Picturean na siya bumbuan, pag-picturean ipadala sa imo. Pagpadala sa imo, ready ka na magbayad. Pwede ka mag-apila 15 days. Okay. Kung gusto mo mag-court hearing, pa-schedule ka pero mabayad ka. So amo na siya mga ebidensya, hindi pwedeng mapadalaan ka sang demand letter nga wala ebidensya. So every demand letter may ara gid na sa evidence, pati ang beating the red light, kung paano ka nag-beating the red light. Ara gid na tanan may mga pictures na sa bumbuan ho. Damo gid guilty sina, no? So nga mahingagaw pa bla, sir. Kung why da traffic enforcer, libre ka, pero kung ara na may kundo ka anong tawag sina ng computerized ng tanan, makitaan ka na tido, hindi ka gid kalikaw, sir, tingala ka na lang may notice ka na do amos na. Yes, bumbuan traffic camera, but in fairness bumbuan bago ka magsulod sa sina nga mga territory, may warning na siya nga ini siya nga area is may ara na da siya traffic camera. So amo na siya, pero ang mga parking spot nga bumbuan nga ara sa downtown area sa Toronto, wala na siya. Pag nakita ka nga hindi na siya pwede maparkingan kag nagparking kada, automatic may ara kagid nga palaabuton nga penalty kag tinanan mo gid bayaran. Okay, sige. Sige with this, no? Salamat gid Sir Ferdinand Galila, sir, sa time nga ginhatag mo sa amon diri sa Bombo Radyo Bacolod. Thank you, sir. Anytime bumbuan kag madamo man nga salamat kag good morning sa tanan tagpalamati sang Bombo Radio kag keep safe kita tanan. God bless us all. Yes, salamat gid sa aton nga Bombo International Correspondent direkta sa Canada, Sir Ferdinand Galila. Grabe man to natabo, no? Sa Mag-Iloy bala, tapos tiyambal ni Sir Ferdinand ang posible, no, do hindi mayo sa mayo nga ang pag-analyze lang blate kung sakto pa minsaron mo, kung nakigakig kagid bunuon mong imo nga asawa hasta bata mo. Okay. No, so that is why nga ang mental health naton amo gid ning bantayan ta, no, kay basi bala hindi na siya sa normal, especially no ang depression number 1 gid na, no, kisa ang tao nag-overthink, kisa ang tao hindi na siya balaya sa normal niya yung paminsaron, no, hindi gid siya maayo gid, no. So i-check ta gid na, no, permi ang aton iyang mga kaugalingon, kung kinahanglan magpa-psychiatrist or nano dira para nga mabalance kay diri sa kalibutan niya anho mo lang na iyakon, no, kung makahimo ka na sa pamilya mo or sa isig mo ka pareho, grabe. So amutong natabo to sa Canada, no. Pinoy sila tanan, mag-asawa kag nalakip gidya ang iya sini iya nga bata, no. Anyway, sige. So Bombolito, makikita kita sa Pag-asa, no, para sa aton nga pinakaulihil sa nga lakat sa panahon subong yang aga. Kay mas maayo gid nga may giya gid kita subong, no, sa aton nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo. Ang bagyo nga subong ho sa pinaka-latest kagabi, may mga lugar na nga yara sa storm signal, especially sa Batanes, Babuyan Island, because ni kay sa Northern Luzon ni
because kay ginatawag niya Super Typhoon Henry. Ang ginakangawaan gani diri kay sobra pa ni kuno sa ang kakusog kay Yolanda. Siyempre na kulbaan naman kita mag-amos ni pero anong himuon naton ang pagpreparar no? The least that we can do is to prepare, ipreparar naton ang aton nga mga kaugalingon, no? So, especially sa mga panimalay naton, sa lugar kung din kita nag-start, no? Especially kung yara ka sa danger zone. Magambal ka nga, kita nga yara ka sa danger zone, amo nang, yara ka sa mga dalom taytay, kapigado sa sitwasyon, or higad suba, higad baybay, ipreparar ta gidyang lawas ta, kay kabudlay. Amo na bilang ginambal naton permi, kabuhi ta, isa lang na iya, no? So, kinanglan halungan tagid. So that is why, iniyang bagyo, at least, why tama ni ginapangayo ang bagyo. Pero kung may ayaw na lang ganyan gani, kay makapreparar ka, pareho na. Ang ini nga bagyo, Super Typhoon Henry, kabalo na tayo nga Super Typhoon. So, mapreparahan ta ang aton kaugalingon, mapreparahan ta iya ang aton iyang lawas, no? Pero kung ang mga linog ni, hindi gid kita yakbalo, pailayo lang, or inablang masunugan ka, tingala ka na lang gagadaba-daba na drang imo nga palibot, or sa panimalay mo. Ining bagyo, at least in fairness, no, kulbaan man ta, pero mapreparahan ta. Kabalo kita kung ano ang aton iya nga himuon. No? So, kinanglan gid sa subong ho, gina-remind tang mga kauturan ta kay diriya sa syudad sa Bacolod, kiramo gid sa mga utod pa naton. No? Nga, yara pa sa mga higad, baybay bala, ti kabudlay sa sitwasyon. Ti, syempre, sa ilan niya nga sitwasyon, sa aton yung mga kabomboy, budayan mas nadra maghalin din sila makadto. Iban kinadala na supposedly sa relocation site. Kalinti hindi man sila to magtener kay ti para sa ila diri ang ila pangabuhian amo ginaperming rason man. Ang pinakarason man, no? So that is why kung magbagyo amo pag ginang pinakadelikado. Uni mahalali na bitanan sa panimalay ang mayara dra ang padre di pamilya mabilin gid na kay mabal nga mga kasapatan kun diri amo ni. Pero kung kinahanglan kay kabalo man kita mag-analyze sa sitwasyon, kinahanglan kita yang mag-evacuate. Himuon naton. Hindi ta na pagulaton ni mag-worst pang sitwasyon. Kaya amo na hambal tabla, ang mga kasapatan, ang mga palangabuhian ta, maski pigado lang ta, makitaan ta pa na iya. Pero, ang kabuhi ta, kung madula, ti amo nang masubo gidera. No? So, that is why, subong yang aga, importante gid, para nga may giya kita, diba? From time to time nagatulo-tulo ang ato niya kalibutan, no? No? So amo na sa aton yung mga kauturan. So chikeron gid nato na, no? Para at least mahibaluan ta. Kung ano na yung sitwasyon ni Super Typhoon Henry. No? Ang ining Super Typhoon nga yari na sa aton sa Philippine Area of Responsibility. No, sige. So ang pinaka-current nga situation ni subong Sir Ben as of 5:20 AM ti ariho. Not a threat to the country but in Okinawa, Taiwan or area sa Taiwan area, it is considered a category 5 ng nga storm or ining typhoon, no? Meaning kusog-kusog. So sa aton ti kabay pa. Hindi man dalabla sang nga gid kita nga magkahangawa gid kita, no? Diriya sa aton sa may pungsod Pilipinas. No? Sige. So, yari sa piyak nga linya, ma-chikar kita, no? Sa ato niya nga mga kauturan kag, sa ato niya nga mga kabombo sa pag-asa, no? Subong iyang aga, para sa ato niya pinakaulihing rakat sang panahon, no? So, maayo gid ni, ngayari subong ang pag-asa sa ato niya nga mga kauturan kag, sa ato niya nga mga kabombo, no? So, yari na, gina-contact na ni
Bombolito, no? Kay antes man sa subong yang agang aton man nga mga sister stations ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton iya nga pagpatigayon sang region-wide tie-up sa subong yang aga. Ang aton nga flagship station ng Bombo Radio Iloilo. So sa piyak nga linya Sir Ferrol Rubin sa Pag-asa, no? Sa piyak nga linya Sir, maayong aga sa imo. Sa tanan nato nasuki nga tagpalamati amo ni ato latest weather update sa subong nga adlaw sang Friday, September 2, 2022. Base sa ato nga latest tropical cyclone bulletin number 6, ang ining si bagyo nga si Typhoon Henry huluhina ini siya sang tanggaminder siya over the Philippine Seas sa east sang Batanes, and ang iyang lokasyon as of alas 4 kaina sang kaagahon ang sentro sang mata ni Typhoon Henry. Nabulbanta naton base sa tanan nga available data yara na sa karion nga 395 kilometers silangan sang Itbayat, Batanes. May dala na nini siya maximum sustained winds o hangin nga magalabot sa 175 kilometers per hour malapit sa sentro, kag pagkangadlo sa Agustines nga magalabot sa 215 kilometers per hour. Sa karon almost stationary ang paghulag sini, samtang ang southwest monsoon naman o hangin habagat among mag-aapekto sa may western section sa central kag southern Luzon. Bangod sining southwest monsoon, kita diriman sa western Visayas, maka-experience sa mga magulugal umon nga mga kalangitan, may ara sang mga lapta-lapta nga mga pag-ulan, pangilatig panaguob, labi na gid sa hapon kaysa kagabihon sa iban nga parte sang aton rehiyon kadala sining southwest monsoon. Okay. Kasarangan na hangin halin sa nabagat na nakatundan ang mga ibabaw sa western Visayas, sa din kasarangan man aton mga pagbalod sa kadigatan. Oo. Forecast range of temperatures naton yara sa 24 tubtob 33 degrees centigrado. Ang aton nga adlaw mabutlak subong alas 5:40 sang kaagahon kag matulod din siya alas 5:59 sa hapon. Oo, sir. Yes, sir. Yes, ma'am. Oo. Ang ining si Super Typhoon Henry, hasta saan o siya diri sa aton sa Philippine Area of Responsibility? Well, iklaruhon ta lang ma'am sa subong kay ang aton nga ang bagyo nga si Henry sa subong ara na lang ni siya ma'am sa sa typhoon category, medyo naghina na siya subong. Okay, so okay. Since amo ni siyang rason kung nga naghina siya kay medyo malapit na siya sa aton nga landmass, malapit na siya sa landmass sang Taiwan kag diri sa aton sa extreme northern Luzon. So sa karon may interaction ina siya ang aton nga landmass or kadutaan sa iya, so medyo gahina-hina na siya. So at least no. Tapos sir, gahina na siya. Tapos ano lang ang mga lugar hindi kita ya maapektuhan diri sa Western Visayas? Ay, yes, ma'am. Sakto na, ma'am. So, sa karon gina-forecast naton siya nga sa karon magkuan ni siya, medyo mahina ang iyang hulag anay sa subong, medyo almost stationary ini siya subong nga aga. Kaya katapos mahulag ini siya slowly, mapasaka na ni siya sa babaw pa northwest karon sa hapon. Gina-expectar naton nga possible nga magwa na ni siya sa aton nga Philippine Area of Responsibility sa either sa buwas sang gabi or Domingo sang aga. Oo. So at least do hindi man kita ya masyado magkahangawa sini sir kay ilegliga to ginabal super typhoon gini nga daan no. Pero aside ni kay Henry, why naman sir sa mga masunod pa or anong pagtanaw niyo sa Pag-asa? Yes, well, aside ni kay Bagyong Henry, wala kita sang may kinamonitor nga iban pagid nga prevalent or significant nga mga weather disturbances sa sulod gagwa sang ato nga Philippine Area of Responsibility. Ginalauman naton nga ining si Henry amoy siyang makadalagid sang mga pag-ulan-ulan kag sang mga kusog nga hangin sa iban nga parte sang extreme northern Luzon. Dala na nga may ara kita sang tropical cyclone wind signal number 1 sa may Batanes, Babuyan Island kag northeastern portion sang mainland Cagayan. Okay, sige. Sir, salamat gid. Salamat gid. Kag maayong aga. Thank you, ma'am, and mayong aga, Master. Alright. Sige. At least, no, sa mga kautor natin sa atin mga kabombo, klaro. Hindi na siya super typhoon category. And why man kita gid just na dapat kanghawan. Pasalamat kita, no? Insakto na, Sir Ben, nga hindi gid threat gid sa Pilipinas, no? Ang ining si Henry, no, sa aton nga mga kabombo. Okay? Sige. Dugay-dugay naman natin mga sister stations Bombo Radio Western Visayas. By the way, ang Victoria City nagpa-drug test ang ilang alkalde, Javi Benitez, sa 1,106 ka mga empleyado kag opisyal sa Victoria City ang ginpaidalom sa surprise drug test, pulo ni ang nagpositibo. Siya bang positibo sa methamphetamine o kon shabu
kag isa sa marijuana. So mo na sa mga empleyado ko, maski gani mga katapos ang kapulisan hindi mo perfect, no, di bla? Pulis na gid gani nga ginabalbla nga dapat disiplina ara ikaw ang nagapatuman sang law and order tapos mapositibo ka ini mga empleyado ho may ara gid siya, no? So that is why bla sa mga sa mga pumuluyo man ba ang illegal nga droga do. Hindi gid makabulig ya sa aton ginambal sang ibante do ka nami gid kag sa pamatsyag pero ba ano niya gid ka na ya nablang gubuon niya gid ang imos ni nga pangabuhi kun mag lulong ka na lang gid ya sa illegal nga droga. So ang mga nagpositive ni ganito sa Victoria, so ginpaidalom sa drug test, mga JO kung mga job order casuals nga natalana nga magtapos naman ang ila contract sa katapusan sa Setyembre kaya di ba bulan-bulan na naga-renew naman na sila sa ila sa nga contract ahay budlay, no? So kahit kung positibo ka ginambal hindi naman pag-i-renew ang imo nga contract hindi ng syudad. So damo gid na nagapositibo diriya sa aton sa Negros so sa pagkadamo lang sa illegal nga droga, especially kinahambal nga daan Manog Mascara Festival pagid amo paginabantayan sa mga kapulisan naton. Yari naton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Good morning sa liwat Bomboan. Sa liwat maayong aga gid Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita na mundriya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, una bauti kahapon ang supposedly press conference nga ginpatigayon sa Seneco. So init-init jutay kay nga ang ining may kausa gid bala permi si Mr. Winnie Sancho. Ang shining convener sang Power Watch tigada mo ni siya sa mga complaints again pag-file sa Seneco sa mga board of directors amo ni so nag-init to kahapon kay si board of director Eugene Velasco isa-isa niya lang mga chronology of events bala sa si Mr. Winnie Sancho damo lang niya pero may gina-file sa kaso do why pa niya tapos sang gunian ma-file naman to siya sa presidente makadto naman to siya kay Senator Raffy Tulfo do tas sa tanan na lang venue tapos naga-media hopping pagid siya tapos niya hambal to wala nagtindog si Mr. Winnie Sancho kagin tudlo si board of director Velasco na out of order kay mo ya dito imbes nga digin tapos na lang dayon niya ang forum Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, no? Kay dire sa amon sa Bacolod mainit-init man nga ginasugilanunan ni subong ya, no, ang ining sitwasyon subong, no, sa Central Negros Electric Cooperative. Kag subong man sa dugang palamon diri nga balita earlier hambal ko na gani ang Victoria City Government nagpa-conduct ang ilang alkalde nga si Javi Benitez. Ang bata ni siya sa Bacolod City Mayor Albi Benitez. Pero siya sa province ni siya sa Victoria City naman ni siya alkalde. 1,106 ang ginpaidalom sa drug test. Pulo ang nagpositibo. Ang mga nagpositibo, siyam ginaaligar ni Shabu. Nagpositibo sila. Kag isa marijuana. Mga job order casual sa hambal ni Mayor Javi, supposedly renew ang contract pero kung positive ka goodbye ka no, wala sang renewal nga matabo sang kontrata. Kag subong man sa dugang palamon diri nga balita ang mga ang mga drivers di gusto naman tani nila yang magpasaka man niya sang plete, no, o galing tiyamal niya kung hindi ni kami aprobahan sa LTFRB hindi kami makapasaka plete. Pero ang iba nga pasahero gambal kainabla mga pasahero gambal ng mga drivers daan supposedly dapat 18 plete kung mga medyo malawig-lawig na pareho ning kabiyahe handumanan Libertad handumanan lapaw na nasa 4 kilometers supposedly 18 lang ginimo nila 20 pesos tapos sa mga round trip ni supposedly 11 lang imuon 12 kisa ka pila pa sobra pa 14 pa. No? May mga reklamo man yung mga kaangay sina. Amo ni mga balita na Mondrea sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay.
Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning man, Bombo Lindsay, maayong aga, Bombo Radio Western Visayas, sa amon diri mga balita sa syudad sang Rojas, pagbugos nga probinsya sang Capiz. Kahapon naging patigayon ining pagsinapol no sa tunga sa amon diri nga City Council kag sa Department of Public Works and Highways. May kangtanan ini sa mga proyekto sa DPWH no, Bombo Radio Western Visayas nga dokangay bala nga wala sang koordinasyon sa syudad. Damo diri sa mga proyekto ang DPWH ang maging pangguba-guba ng mga karsada nga bag-o pa, igot ka na lang nga pagkaga ginguba-guba na manihaw kag kakulangan sa mga early warning devices nga gintunaan sa pila ka mga aksidente may dito sa Baliwagan, may salakyan to nagigad nga nahulog sa ginagintutputan dito no amo man diri sa Maylawaan, motorsiklo man to nagligad na mga dalan diri nga ati nagatugas ang pila man ka mga aksidente sa mga motorista. Ginigani, bangod sini, ginpatawag sa City Council ang DPWH hibaloon kung ano gid bala ang problema kung nga man nga wala sila naga-coordinate sa city. At ako ni gani hinalaan diri nga tiya mo gid pang lastar nila ang dapat nimuon sa DPWH ang magbutang sa mga early warning device. Dapat gani natawag nga early ay dito pa lang sa ulunhan pa lang makahibalo na ang motorista nga may arat sa gina-construct dira nga dalan ay kung baguhanon kaya sa syudad kung ano kaya no hindi kaya taga diri sa city kag makadto ka lang madulong-dulong padabi ay kundi hulog gagit sa ginakayon nila dira nga dalan. Ginpayag man diri ginasang City Engineering's Office nga may lapses man sila sa ilang nga bahin kay wala nila mapresentar sa City Council ang mga dokumento sa mga naga-operate, sa mga naga-trabaho, may mga proyekto diri sa syudad sang Rojas. Sa dugang namon diri nga mga balita, nagahilapit na lang ang pagbisita ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa una siya dito sa may Indonesia sa September 4 to 6. Kag ginpayag man diri sang Bombo International Correspondent nga si Ma'am Genevilia Pumla nga posible sa pagkadto ni PBBM pagasug-alawon siya sa mga dito sa mga supporters maniya kay may baluan nga sa nagligad to nga eleksyon ang boto to galiya ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ag iya sadto nga kasumpong na nga si former Vice President Attorney Leni Robredo fight lang pero tidaog dito si PBBM sa Indonesia. So nagakalangkag naman sila dito mga Filipino community nga sug-alawon si President Marcos Jr. Ang isa man diri pakay kumlang isa diri sa posible hinalaan sang leader sang Indonesia kag ni President Marcos Jr. amoy ni balang kaso sang aton nga OFW nga si Mary Jane Veloso kung sa diin matandaan to nga nakuhaan siya sang kapin 2.6 kilos nga illegal nga droga o kon heroin sa iya nga luggage. So mo nang ginabantayan gina-expectar nga pagatalakayon sa aton nga mga Filipino community sa pagbisita ni President Marcos Jr. sa Indonesia. Pag sa amon diri nga police report, mayari diri sa motorsiklo nga na bailuhan ginpark na lang ang motorsiklo nga Suzuki Raider 115 nagaduag Bughaw diri sa tubang sa isa ka bangko sa Arnaldo Boulevard. Pagbalik niya, way na iya motor pero may nabilin nga Suzuki Raider 115 man, color blue. Dito, tingala sa nga naman kita'y luhan akong motor, nagtula akong motor pero may baylo nga amuman pero lain gidya, balan ko gidyang hindi niya akong motor. Ay nagaligad ng pilaya ka mga itoras na pinangita, pangayos ng bulig sa atong otoridad nga i-trace ang kay iya sa itong motor na nabilin sa iya. Dito, na-trace na taga-barangay Gabuan, Rojas City, kaging padulungan ng among balaya, ay dito positive nga nakita ang iya nga motorsiklo. Ginpayag sang naka-drive isang iya motorsiklo, nga why man siya makatulupangon sa pagkamatuod, lampot niya gani siya sa
Kalibo sakay atong motorsiklo kag ulihin nila nga talupang daan nga hindi gali iyaya nga motor ang iya nga ginsakyan. Pero wala naman sila na gano'n. Kumbaga nag-settle man sila kay kilalahay man gali sila sa dong naka-drive sa iya nga motorsiklo. Ginakatingalahan lang sa karon kung nga man nga lain nga motorsiklo, pwede gali na nga pareho ang yapi sang motor. Ang ini so far, mga balita diri sa amon nga syudad nga bugos nga probinsya ng Capiz, balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomborita, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on kag good morning Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sang Aklan na pakipag-angutan man namon diri ang amon nga mga Bombo International Correspondent sa may bahin sang Singapore, sa may bahin sang New York, kag dito man sa may bahin sang Indonesia. Kung sa diin, nagkalain-lain man ang ila sini nga mga reaksyon sa pagbisita o kung nakatalana nga pagbisita ni PBBM sa ini nga mga nasambitan nga nasyon. Sa Singapore, nakatalana siya nga magbisita September 4 to 6. Siling to sang amon nga Bombo International Correspondent, ang ilang nga gina-expectar nga mas pasanyugon pa sa aton nga presidente ang may kamtanan sa trade and investment. Dito man sa may bahin sa New York, ang amon man nga correspondent, nagasiling man nga ang ila man nga gina-expectar nga mas kumbaga magpromesa ng aton nga presidente o kung magpahayag nga mas pabasgugon niya ang relasyon sang Pilipinas sa US compare sa China. Kay man sang nagligad nga daan nga administrasyon sa administrasyon ni dati anay presidente Rodrigo Duterte, mas close ang Pilipinas sa China compare sa US. Di subong nagalaom sila nga mas maging close ang Pilipinas kag US compare man sa China. Samtang dito man sa may bahin sang Singapore, excited dito ang mga Filipino man. Kag ang iban nag-early booking no sang ilang mga appointment agud nga mabakante gid ang ilang schedule kag makatambong gid kag makita personal ang aton nga presidente sa iya man nga pagbisita dito sa may bahin sang Singapore. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, ang amon nga mga opisyales, ang amon nga local government unit o kan LGU Kalibo kahapon nakabalik na gid man diri sa probinsya sa Aklan matapos Bombolensi nagkadto dira sa inyo sa syudad sang Iloilo. Ang iba nakipag-meet pa kay Mayor Jerry Treñas kag may mga seminars sila dira sa inyo kag kagapon lagi sila nakabalik pila ka adlaw man nga medyo naging matawhay kag way halos ang tawo ang amon nga munisipyo. Samtang formal naman gid man nga nag-umpisa sang nagligad pa nga mga semana ang ini nga face-to-face classes ang amon nga mga nagapanguna nga dalanon diri sa Banwasang Kalibo kag bugos nga probinsya sa Aklan ginapenturahan liwat sang amon nga Department of Public Works and Highways kag particular ang ini bala nga mga pedestrian lane kay man para man sa safety sang mga kabataan ay mga pedestrian lane nga daan dapat makita gid agud nga maka minor ang ini nga mga motorista. Amo lang ni so far ang amon nga managapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita ti strikto nga ginabantayan subong kag wala pa ginapagamit ang ining mga bubon, mga refilling station kag vendo machines sa may bahin niya sang Barangay Rizal, Estanzuela, Iloilo City proper ngati natukiban nga nagpositibo iniya sa E. coli kag sa iban pa ya nga bakterya. Isunod diri kay Kagawad June Mark Peralta sang amuya nga barangay nga samtang hindi anay makagamit sa bubon ang kalabanan nila nga mga residente, naga-share lang ini sila anay sa supply sa mga residente nga negative ya sa bakterya ang ilaya nga mga tubig.
di sa amo nga barangay baw 27 gidariyaho na record nga kaso sang acute gastroenteritis. Samtang timiara sang subong siyam na tanan ka mga water refilling stations ang ginpasirado sang Iloilo City Government sa tungasang nagalapta nga acute gastroenteritis kag cholera cases sa syudad ya sang Iloilo. Di tanan dari nga personnel sang kada water refilling station gina-require dari sila ang magpanag-iya sang health card nga gina-issue sang City Health Office. Dapat man ti magsuksok sila or suksokon ininilang ining health cards sa business hours. Samtang sa kaangot pa dari namon nga balita tingin plastar man dari ni Mayor Jerry Tranyas ang long-term solutions agod nga ti hindi na ya maglala pa o kung masulit ang ining outbreak sa food and waterborne diseases sa syudad ya sang Iloilo. Ti una dari pabutangan sang linya sang tubo sa mga komunidad. Ti ginatrabaho na ini sang Metro Pacific Iloilo Water suno ya sa alkalde kag Metro Iloilo Water District dari sa may syudad sang Iloilo. Ti ginapahayag nga may ginsulod ang joint venture agreement agod nga ti ma-address ini nga problema dari sa amon sa syudad sang Iloilo. Samtang ti subong nga adlaw dapat supposed to be kahapon ang pagpatigayon sa special session o galing ginkansela kag ginhimo subong nga adlaw ang special session sa Iloilo City Council agod nga ilang tawon kun bala aprobahan ni sang sanggunian panlungsod ang ining deklarasyon sang state of calamity diri sa syudad sang Iloilo bangod sa mataas nga kaso sang food and waterborne diseases. Samtang gipakigangutan man rin namon Bombo Radio Western Visayas ang aton nga kapulisan bangod sa sining pagsulod naton sa Burr Month. Di kita daan dari sa Pilipinas may pinakamalawig nga selebrasyon sang Paskwa sa bulan pa lang sa Setyembre. Madamo na yan sa mga tawo nga pamakal sang ilatag sa ka mga regalo. Digin kuhaan taman dari sang statement ang bahin sang Police Regional Office 6 kung may ara bala sila ya sang safety measures nga gina patigayon. Di amo ginadaan ang ginanamian sa mga kawatan kung nagadugok bala ang mga tawo sa pampubliko nga lugar. Di diri sa amon ya Bombo Radio Western Visayas nagaginutok sa gyapon ang amon dari nga downtown area. Di daw hindi mo ya masiling waay kwarta mga taga Iloilo at dira sa Bacolod ya Bomboan. Kamusta sitwasyon sa mga mall dira sa inyo kag mga stores? Kaya mo man gugutok man Bombolinsi plus pa ni ang, di ba sang una ya Bombolinsi nagahawa na ng downtown area ta tungod ang mga illegal structures naging pang-remove. Subong niya sa pagkagutok no? Mga kauturan ngayon na mo nagareklamo na illegal parking tanando. Okay sa, di ba gusto ginaba nila sa tirik dito kapuraot pero do hindi mo man gani makitaan man kay damo man mga kauturan taga pinakadtop kakari damo man ang mga nega biniligya more so pa subong nga nagsulod ng Bear Month sa Bombolinsi. Kaya mo gid nagagirinutok subong dalan ta pero do wala man ginasita sang mga enforcer ni mga nagapark sa kilid nga bisan hindi pwede nga parkingan. Di mag-aligmat kang mahinalungon gi dapat ang publiko subong kay waay ka na kay balo nagatupad-tupad ka nagadikit-dikit sa imo gali ba o kawatan gali kibot kay mo wallet mo cellphone mo wala nati wala pa ni sila daan pili nga mga haslo nila nga kung sino na lang biktimahon nila Bomborita. Mugit, no? Bombolinsi, no? Ining mga kawatan nga ginatake advantage balang kay isang mga okasyon, ang Christmas season, way nagapamlandong bala, muna dapat nga hindi ganit sila magpakasala dala sa mga muni nga mga tinion, pero gina-take advantage nila ang pagpangawat at diri samon sa kapis, nakahanda naman diri ang amon nga mga kapulisan sinipag libot, pagpatrolya, hindi lamang sa mga kawatan, kundi sa iban pagidiri nga mga may hinimuon, mga illegal aktibidad diri samon sa probinsya sang Capiz, Bombolinsi. Tiga pinagusto lang niya, gapahapos lang niya nga daan mga kawatan, ka mga dalagko, mga ibol man ni sila, ka mga dalagko sang lawas, di kablumangita sang legal nga trabaho, di dira sa may bahin sang Kalibo, Bombo April, kamusta dara iyang sitwasyon, especially sa Boracay, nga ti, iniya ginakadtuan gid sa mga turista, mangin sa mga local tourist lamang, Bomborita, or Bombo April. Tama ka gid dira Bombolensi, no? Ang amon gani nga Malay Tourism Office, no? Ginapakipag-angutan man namon didto
si Sir Felix de los Santos, nag-expectar man sila Bombolensi nga subong pagsulod sang Vermont kag syempre peak season ginabi ini Bombolensi sa amon sa isla sang Boracay ang ini nga Vermont kay man makit-an mo gid ya ang gulpiada nga pagsaka sang numero sa mga turista nga nagabisita diri sa amon damo nga daan Bombolensi, not only mga Filipino no, mga ibang mga lahi nga diri gid ya naga-celebrate sang ilang nga Christmas Bombolensi. Di dapat doble gid nga paghalong ang aton nga mga turista nga nagapadulong sa Boracay. And also, doble man pagbantay sang aton nga mga kapulisan. Sige lang, alang na ginang akon nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo. Okay, sige. Wala kita yung mga kabinabilin nga tiyempo, no? Kag standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second sa liwat. It's 114 days more to go kag Christmas na. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kadasig lang, no? Kadasig lang sa aton yung mga inadlaw, sa aton yung mga kabombo. 114 days more to go kag Christmas na kay Vermont na. Nasa mga kauturan naton sa gihapon. Ako ang inyo alagad bombo, Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winner. Una nga hatag! 1,000. Ikadua nga hatag! 2,000. Ikatatlo! 3,000. Ay mo premyo. Salamat! Ako gali si Maria Corazon Huguan, taga Mansilingan. Nagdaog ako sa 3,000 sa Bombo Radio sa Star FM. Kag may ara pag gift pack. Damo gid salamat sa Bombo Radio at Star FM. Star FM is all for you. Sa Radio Bombo, number 1. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized
flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight. I'm 5 minutos na ang nakalipas sa takla 6 saga. Mga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos sa kalibutan. Iyan na para pagdulong namon sa inyo sa madalalag bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subuha daw Biyernes, Petsado, sa bulan sa Setyembre 2022, mga kabombo, ikaduan na nga adlaw sa bulan sang Setyembre ang pinakauna nga Burr Month sa 4 ka mga Burr Months sang tuig. Kag sa aton sila Bombo Radio kag Star FM Christmas Countdown, mayara na lamang kita sang 114 days to go before Christmas. Sa aton silinga balita lokal sa mga headlines mga kabombo, Sineco Board Member Eugenio Velasco kag Power Watch Negros Convener Wenny Sancho nagkatensyon sa press conference sa bahin sa power distributor kahapon apang napacify man. Anay Councilor Dindo Ramos nagpanindugan niya dapat sibilyan ang magpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Iloy naman nga naanod sa suba sa syudad sang Bago na sapwa na apang isa na kabangkay. Sa aton sining weather update, Batanes, Babuyan Islands kag northeastern portion sang mainland Cagayan gipaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1 bangod sa super typhoon Henry. Sa aton balita national, mga reyon nga labayan sa Bagyong Henry nagahanda na sa pagwaswas city. Senador, nagaduso nga hindi paguntato ng investigasyon sa sugar importation order tubtub nga hindi makatambong sa Executive Secretary Victor Rodriguez. Samtang imbahada naman sa Pilipinas nagpasalig nga wala sang Pinoy nga nahalitan sa pagbaha sa Pakistan. Balita international, kabugusan nga air incursions ng China sa Taiwan nagliga na bulan nagdangat sa 446. Russian President Vladimir Putin hindi makatambong sa lubong sang pinakaulihing nga Soviet leader nga si Mikhail Gorbachev. Balita sa negosyo Philippine Amalgamated Supermarket Association may panugyan sa publiko subong ang nagsulod na ang Burr Months. Sa balita sa inampang Filipino pole vaulter nga si AJ Obiana nagdaog sa ikaduha nga gold medal sa torneo sa Germany. Balita naman sa entertainment, Negrense beauty queen nga si Vicky Rushton kag long-time boyfriend nga si Jason Abalos ay ginkasal na. Sa balita espesyal, mga tulan sa ginapatihan pinakadako nga dinosaur sa bilog nga Europe nakutkutan sa ugsaran sa isa ka balay sa Portugal. Philippine Standard Time, 8 minutos na nakalipas sa taknala 6 aga mga kabombo. Kagamoy ito aton si mga headlines. Kakaroon, dito na kita sa mga detalye na sa aton nagapaunang nga mga balita. Upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa aton nagapaunang nga mga balita lokal, ginpatpat na Central Negros Electric Cooperative ukon ang Sineco Board of Directors member Eugenio Velasco ang matika
nga ginhimo ni Power Watch Negros convener Winnie Sancho sa pag-akusar sa management kag board sa Sineco kag ginpahayag nga ini ang wala sang probable cause. Sa press conference sa gipadagay sa opisina sa Sineco kahapon, ipahayag ni Velasco nga sa opisyal ini nga nagpungko bilang board sa Sineco sa Mayo 25 ginakusaran gilayon sang connivance ang board kasubong man sang illegal contracting kag overpricing. Pagi sa pahayag ni Sancho sa radyo, sunod diri nag-file man sa National Electrification Administration kun NEA sa bahin sa mga charges na tuwi sa overpricing, korupsyon, incompetence kag gross neglect of duty ang Power Watch. Kag wala pa ini na kontento padayon sa gyapon nga nagapangatake sa media. Sunod sa iya wala ginhulat nanday Sancho ang desisyon sa NEA kag ginpa congressional inquiry gileon ang ilang mga aligasyon nga wala man ma-establish. Gin-dismiss sang NEA ang 5 ka mga charges bangod wala ini sang factual nga basehan kag bangod sa kakulang sang probable cause. Gani nagsubmit ang Power Watch sang position paper kay Councilor Calao Pontevilla. Ang sunod sa iya wala man sila nalakip sa mga ginibitahan nga magtambong sa sesyon. Apang nakabati lamang ini sa radyo nga sila pa ang malain bangod wala sila nakigbahin. Sunod pa diri nagsulat man si Sancho sa Office of the President, sa Secretary sa Department of Energy kag kay Senator Rafi Tulfo nga mo naman ang committee chair sang Energy sa Senado. Sunod sa kay Velasco, apat na ka mga venue ang iya sining nga ginpasahan kag base sa masunod malabot pa ini sa United Nations kun UN kay US President Joe Biden kag Russian President Vladimir Putin. Sunod sa iya wala sang probable cause ang mga ginabato sa ila nga mga akusasyon. Apat na ni kabinyo niya congressional inquiry sa atong local nga sanggunihan. Then here comes the president agad. Sir, what is next? United Nations naman? Or Joe Biden? Or Putin? You keep accusing us daw hindi ka makapati nga even ang your accusation sa niya gidismiss sir for lack of probable cause. Ang kabay sa pagpahayag ni Sineco Board of Directors member Eugenio Velasco. Samtang ginawa naman ni Power Watch convener Winnie Sancho nga out of order ang ginahimo ni Velasco kag nagpanilugan nga hindi siya ang nagpalaptas ang sulat sa presidente. Sunod sa kay Sancho nga tapos na ang kaso kag ginasulit pa ini ni Velasco. Inatag man sini nga hindi ini ang nagpadala sa sulat kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. With all due respect, muna yan mo, out of order na nga. Tapos na itong kaso yan, naghitihan na ito, nga doon, sulit ko pa. Ang nagpalapta siya ng sulat sa presidente, hindi ako. I want to make it clear, dali lang. Wala ako yan, ang bigay niya ng mura ng edisyon. Ang kabay naman sa pagpahayag ni Power Watch convener Winnie Sancho. Samtang ginpahayag ni Hanay Councilor Dindo Ramos nga dapat sibilyan ang magapamuno sa Bacolod Traffic Authority Office o bitaw sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Ramos nga nangin chairman sang sadto sang Committee on Transportation sa Sangguniang Panunsod, civilian in nature ang bitaw kag kun mag-appoint ang alkalde sang permanente nga posisyon sa pagpasang magapamuno diri dapat hindi ini pulis bangod siya mga empleyado sang local government unit sunod siya kun police office ang magapungko. Magabayular ang double compensation bangod nagabato na ini sang sweldo nagikan sa Philippine National Police o PNP kag kun ini ang i-employ pa sang city government mabayular ang layi apang sunod diri sa nga maka-appoint on acting capacity kaya nga isadto kay Police Major Ruel Kulanag isa sa mga problema sunod sa anay konsehal ang gina-appoint si Kulanag amo nga wala kontrol ang alkalde sa movement sang PNP yan isang ginre-assign ni sa regional office wala sang may mahimo ang syudad. Suno kay Ramos nakapasa rin isang resolution sadto nga acting man o kon permanente dapat civilian in nature kag empleyado gid sa Bacolod ang iibutang sa pamunuan sang bitaw. Suno sa iya kon pulis ang mga BTO head o kon bitaw head pwede ini nga ma-pull out, ma-reassign kag ma-terminate sang PNP kag wala diri sang kontrol ang alkalde.
ang bitaw kung mag-appoint kadi ang isa ka mayor sa permanent na posisyon dira. So nag-require gina siya nga dapat civilian gina siya in nature. Considering nga ila siya maging empleyado sa LGU o sa syudad sa Bacolod. Unlike kung mag-appoint kita sa isa ka police officer, ina siya ma-violate sa tinatawag natin nga double compensation kasi siyempre nga national government employee, nagabaton man na especially ang police abi, nagabaton siya sa ilang sweldo sa may PNP. Ang kabansbog payag ni Anay Bacolod City Councilor Dindo Ramos. Samtang yara na sa advanced state of decomposition ang lawas sang 43 anyos nga Iloy nga nalumos sa suba sa Puro Crossing Libertad sa may barangay Maaw, Bago City sa Agosto 29 sa inian na sapuan kahapon. Manumduman nga una naman nga naanod sang daludo sang tubig ang 11 anyos nga bata nga babayi ang gikilala kay Maria Ella Gargasiran matapos ka maanod sa suba ang yasini nga tsinelas samtang gintingwaan naman ini nga masalba sa Iloy sini nga si Myra Gargasiran apang pareho ang maini nga ginanod bangod sa mabaskog nga current sa tubig. Na-recover ang bangkay ni Maria Ella matapos sa pila ka oras apang wala na sang kabuhi. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Staff Sergeant Erwin Hamandre, investigador sa Bago City Police Station, alas 4:40 o alas 4:30 kahapon sa nasapuan ang bangkay ni Myra sa higad sang suba sa Purok Bagong Silang, Barangay Maaw, 15 kilometros nagikan sa Yasining nga anuran. Suno kay Hamandre, nagpadulong sa suba si Romy Carismo agud kun tani kwaon ang karbaw nga ginpatubog apan nakitaan sini nga main daw nagalutaw-lutaw nga bagay sa suba ang sa iya ginpalapitan didto sini nakitan nga ini isa ka bangkay. Siya ang nangayo sa bulig sa mga opisyal sa barangay kag sang ginrespondihan ila na konfirmar nga amo ini si Myra. Gindala naman ang bangkay sa biktima sa punerarya agud matagan sa nagakaigo nga paglubong. Sa continuous nga retrieval operation sir nga ginimo sa Bago City Pinte kaupod ang aton CDRRMC, ang BFP, Coast Guard kag Mabro Maaon. Natigayon nga ma-recover ang bangkay ni Myra Gargasiran Grande, 44 years old. Pas na alas 4:30 sang hapon. Ang kamahin sa pagpag ni Staff Sergeant Erwin Hamandre, investigador sa Bago City Police Station. Samtang 164 tanan ka mga wanted persons ang naaresto sa ginpatigan niya 24-hour simultaneous law enforcement operation sa Negros Occidental Police Provincial Office o Nokpo sa Agosto 30. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Judices Catalogo, tagpamabas ang Nokpo ang nasabit niya aktibidad ang ginpatigan bilog nga adlaw sa Agosto 30 kung sa diin ginserbihan sang warrant of arrest sa mga wanted persons sa nagkalain-lain nga police station sa probinsya sa 164 ka mga nagkaladakpan. 8 ang inakabig nga most wanted person kag nalakip sa top 10 samtang 156 naman ang other wanted persons. Sunod kay katalogo ginmobilize ang 31 ka mga city kag municipal police stations, 2 ka mga mobile force companies sa provincial intelligence unit sang Nokpo ang ilang tagsa-tagsa ka mga tracker teams para sa isa ka adlaw nga operasyon. Ang Victoria City Police Station na nagpanguna sa may pinakamadamo nga naaresto matapos nga nakadakop sang 24. Ini ang ginsundan sang Bago City Police Station nga may naaresto nga 16 ka mga wanted persons. Kag Escalante City Police Station nga nakadakop sang 11. Ang Isabela, San Carlos, Sagsagay PNP naman ang nakaaresto sang tag-8 ka mga wanted persons. Ang nasambit nga mga police stations ang nalakip sa 6 nga nagpanguna sa nasambit nga aktibidad. Ang accomplishment sang Nokpo ang 70% sang kabugusan yung numero sang wanted persons nga naaresto sang Police Regional Office 6 o kon PRO 6 sa nasambit nga petsa. Balik-baligayon sa nimong sa August 30, baliw nang this is a 24-hour, bali a whole day, simultaneous focus police operation. Activity natin is the service of warrant of arrest. So those who are listed wanted person, another wanted person of every police station of Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kabahan sa pagpayag ni Nokpo spokesperson Police Lieutenant Judices Catalogo. Sa anong katapusan nga balita lokal, arestado ay isa ka lalaki sa syudad sang La Carlota bukod sa pagbaligya sang illegal firearms kag druga
Ang suspetsadong kikilala kay Ken Manyoso, 41 anyos, nagatiner sa ginarkilahan sining balay sa Purok 3, Barangay La Granja, sa syudad sang La Carlota. Si Manyoso ang nagabaligya sa mga armas nga wala sang lisensya gani. Ginsilbihan ni sang search warrant kag dito nakuha ang isa ka unit sang kalibre 45 nga pistola, 2 ka mga magazines sa nasamit nga armas, ag 16 ka mga live ammunitions subahin sang caliber 45 pistol. Na-confirmar man kag na-confescar sa suspetsado ang anom ka dalalagko nga sachet sa suspected shabu, isa ka improvised tutor, isa ka kiluhan ka mga drug paraphernalia. Nagabugat sang 30 gramos ang suspected shabu, ang nagabalor 204,000 pesos. Ginpasakaan na si Manyoso sang kaso nga paglapas sa Republic Act number 10591 o kunang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act kag Republic Act number 9165 o kun Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa karon yara sa kustodiya sa La Carlota City Police Station ang nasambit nga suspetsado. Philippine Standard Time, just 9 minutos na ang nakalipas sa takla 6 sa mga kabombo. Kamoy ito ang mga kaundan sa ato nagapaunang mga balita lokal. Sa bahay naman sa aton sininigapaunang balita national, international na binigid sa bahay sang lakat sa aton sininga panahon weather update. Aton panumbalikan pagkatapos ginamang sini. 6.5 million pesos cash siyahan total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa! Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100. Ikaduha nga hatag! 200. Ikatatlo! 300. Ika-apat! 400. Ika-lima! 500. Ako si Lina Francisco sa Sindagi naman Barangay Buenavista sang Murcia. Ako nakadaog sang 500 pesos kag 500 pesos gift pack alin sa Bombo Radio. Ako nagdaog dire sa public market sang Murcia. Pasalamat ako sa Bombo Radio nga nagdaog ako para sa akong estudyante nga ibakal ko sang akong school supply. Madamo gid nga salamat. Basta Radio Bombo number 1 Star FM, it's all for you. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy. Philippine Standard Time, 25 minutos na ang nakalipas sa takla 6 saga mga kabombo. Kagkaroon dito kita sa mga detalye na sa aton na dugang nga mga balita. Una kita sa aton sining weather update. Ang lakas sa aton sining panahon sa mga daw sa Tropical Cyclone Bulletin number 6. Ang ipagwa sa pag-asa 5 sinilamang nga kagahon ang Super Typhoon Henry. Ang mahinay nga nagahulag sa Philippine Sea sa nasilingan nga bahin sa Batanes kag halos wala sang paghulag. Suno kay pag-asa weather specialist Benison Estareja, ang matasang bagyo ang nasiplatan 395 kilometers east sa Itbayat, Batanes. Ini ang may kabasugon sang hangin nga nagadangan sa 175 kilometers per hour kag pagmadlos nga tubtob sa 215 kilometers per hour. Gipaydalom sa tropical cyclone wind signal number 1 ang Batanes, Babuyan Islands kag northeastern portion sang mainland Cagayan. Samtang ang southwest monsoon nakaapokon sa makaapekto naman sa western sections sa central kag southern Luzon. Ang Batanes kag Babuyan Islands ang maka-eksperyensya sa pagulan kag mabaskong kahuyop sang hangin tugas ang Super Typhoon Henry. Ang Metro Manila, Ilocos Region, the rest of Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, kag Western Visayas ang maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga pagulan kag pagpanaguob dala sang trough sang Super Typhoon Henry kag southwest monsoon. Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sang magulugal umon tubtub sa magalumon nga kalangitan. May paglapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob tugas sang localized thunderstorms. Ang northern kag central Luzon ang makabatsyag sang makasarangan tubtob sa mabaskong hayop sang hangin padulong sa mainhan na katungdan tubtob na katungdan ang baybayon mangin makasarangan tubtob sa mabaskog nga pagbalod. Ang nabilin nga bahin sa puso na makabatsyag sa mahinay tubtob sa makasarangan nga hayop sang hangin padulong sa nabagatnan tubtob na bagatnan na katungdan ang baybayon mangin makanay tubtob sa makasarangan nga pagbalod. Sa ngayon po nakataas ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Batanes, buong Babuyan Group of Islands at sa northeastern portion of mainland Cagayan, particularly ang bayan ng Santa Ana. So makakaranas po sila ng mga pagbugso ng hangin ngayong araw at bukas habang malapit sa kanilang lugar itong si Bagyong Henry. In terms of mga pag-ulan, asahan po natin ngayong araw
moderate to heavy and at times intense rains ang mararanasan po sa Batanes and Babuyan Islands, light to moderate with at times heavy rains naman sa mga probinsya ng Ilocos Norte, Apayao at mainland Cagayan. Bukas naman po araw ng Sabado, moderate to heavy rains pa rin ang aasahan sa Batanes, habang sa Babuyan Islands, meron tayong minsang malalakas sa mga pagulan. And take note po, simula ngayong araw hanggang sa weekend ay makakaasa po ng monsoon rains ang malaking bahagi po ng Luzon and Western Visayas at pinakamalalakas dito sa western section, occasionally heavy to intense. Mag-ingat po sa mga posibleng flash floods or landslides, lalo na po dun sa mga low-lying areas, flash floods po possible. Dun naman sa mga bulubunduking lugar, lalo na sa Cordillera, possible yung pagguho ng lupa. Posible tayong magtaas sa mga rainfall advisories and heavy rainfall warnings sa mga susunod na araw. In terms of severe winds, strong winds ang aasahan po dun sa mga merong signal number 1. Posible ito makasira ng parte ng mahihinang estruktura, mga pananim at maliliit na puno. At hindi rin natin inaalis yung possibility na kapag lumapit pa ng bahagya itong si Typhoon Henry ay magtaas pa tayo ng signal number 2 ngayong araw. Ang kamay sa pagplastar sang lakat sang panahon ni Pag-asa Weather Specialist Benison Estareja. Philippine Standard Time, 29 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga balita national. Nagaprepara ng ila ka pukon pila karon kariyon nga nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility. Ang bagyong Henry nga ginakabig super typhoon. Nagsuspender na sang klase sa karon nga medyo magulugal umod na ang kalangitan kag nagawaswas ang mabaskong nga hangin sa Kalayan, Cagayan. Suspendido man ang trabaho sa mga government offices, magluwas na lamang sa health, security kag emergency personnel. Samtang mabatyaga naman sa Itbayat, Batanes ang epekto sang bagyo. Unsa din may pila ka mga pumuluyo nga ginpakamaayo nga higta na ang ilasin nga mga topa sa balay agud indi mapalid sa mabaskong nga hangin. Nakabutang naman sa mga matagas nga mga lugar ang mga sakayang pandagat sa mga manugpangisda sa Uyugan nga nagabatsyag na sa hindi maayo nga tiempo. Samtang may pila naman ka mga estudyante sa Basco sa Batanes nga nagbulig agud nga mabutangan sang tabon ang mga bintana sa mga brutuhan sa Batanes National Science High School. Nagbulig naman ang grupo sa mga tour guides sa paghigot sa mga pambalay nga human sa light materials. Debulaan nga matest pa lamang ginpanumduman na ang mga mangingisda nga ihamtang sa mga matagas nga lugar ang mga sakayang pandagat. Samtang ginabilian man na ini nga magpalawod. Samtang gipasalig naman ni Governor Marilu Cayco nga may nagakaigo nga makaon ang mga Ivatans. Sunod sa kay Cayco, may stock sila sang pagkaon nga napangayo kay Secretary Erwin Tulfo nga nagdangat sa 5,000 kag ilan na nga napanagtag sa mga munisipyo. Alikip na sa pinakamalayo nga isla sang Batanes kung sa diin 500 ka food packs ang napadala sa Itbayat Island. Samtang ginpahayag ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III niyang Senate Blue Ribbon Committee probe sa sugar fiasco ang hindi dapat pag-terminate tubtub nga wala pa nag-atubang sa panel para sa cross-examination sa Executive Secretary Victor Rodriguez. Suno kay Pimentel, kinamatarong nila ini bilang katapos ang Blue Ribbon Committee kay agud man nga mangin patas sa mga naminsionar sini sa iyang testimonya nga nabutang sa tuman kan negatibo nga panulok. Ginpagwa ni Pimentel ang statement matapos sa ginpahayag ni Senate Blue Ribbon Chairman Francis Tolentino nga siya ang ginpahibalo ni Rodriguez pinagi sa sulat nga hindi ini magatambong sang masunod nga mga hearing sang panel bangod sa konflikto sa iyang schedule. Ginatag ni Rodriguez nga siya ang magafocus sa preparasyon sa palabuton nga overseas trips ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga natala na ang magbisita sa Indonesia kay sa Singapore sa masunod nga semana kasubong man sa Estados Unidos subong nga bulan. Payag sang opisyal sa letter nga nasabat na sini ang mga pamangkot sa mga senador sa ginaligan nga unauthorized issuance sang Sugar Order No. 4 nga magapahunugot kung tani sang importasyon sang 300,000 metric tons ang kalamay sa pungsod. Dugang pa ni Rodriguez nga ang resolusyon ang gindraft lamang kag wala na materialize kag siyang kaisa sang Senado sa pag-address sang korupsyon. Gin-question man ni Senator Risa Hontiveros ang hindi pagpakita ni Rodriguez sa mga sunod-sunod nga mga hearings. Nagala
ang mga senadora nga hindi na magdangat sa punto nga mapilitan ng mga katapos ang committee nga mag-issue sang subpoena agud lamang nga magtambo nga executive secretary. Samtala katumod ang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG sa 5 ka mga persona nga sarang nga makapatag sa ginalegar forgery kung sa din nagagwa nga si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nag-appoint sa Commissioner sa Bureau of Immigration o BI. Sa statement, kipayag ni CIDG Director Police Brigadier General Ronald Lee nga 3 sa 5 ang nakabato na sang Sabinas samtang padayon naman nga tumod karon ang address sang duha. Sunod sa kay Lee, tanan nga informasyon ay ga-subject sa dugang pang evaluasyon kag subuman sa bahin sang validation. Gipamangkot man sini ang mga individual nga involvado sa issue agud nga magkooperar sa investigasyon. Paig pa ni Lee nga nagpaday ng ila sini nga pagkapilar sa mga may informasyon na tuy sa insidente. Ang issue na tuy sa ginpeke nga pirma ang nagtuhaw matapos sa ginpangayuan sang konfirmasyon ang palasyo kung may panibago na nga na-appoint nga BI Commissioner. Apang matapos sa gin-checkar kag gin-verify gipag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga wala sang kaangay nga appointment sa mga dokumento ginpirmahan ni Presidente Marcos. Ipayag ni Cruz Angeles sa Miyerkules nga nag-umpisa na sa kaugalingon nga investigasyon ang National Bureau of Investigation o NBI sa BI appointment document. Kag sa ato na katapusan nga balita national, wala ang mga Pilipino o kung wala sa mga Pilipino nga na-report nga naapektuhan sang tuman nga pagbunok sang ulan sa mga pagbaha sa Pakistan santo sa Philippine Embassy sa Islamabad. Ginpayag ni Maria Agnes Cervantes, Charge the Affairs sang Philippine Embassy sa Islamabad nga padayon sila nga nagamonitor sa sitwasyon kag nagakoordina sa Filipino community sa Pakistan. Suno kay Cervantes sa karon, wala pa sang Filipino nga na-report nga nahalitan o kung naapektuhan sa mabaskog nga pag-ulan kag pagbaha sa Pakistan. Ang wala ginalauman niya kadamulon sang pag-ulan sa nakaligan niya mga semana ang nagtuga sang pagkamatay sang masobra 5,000 ka mga persona sa Balochistan kag Sindh province. Ginpahayag ni Cervantes nga ang Philippine Embassy sa Islamabad ang nagapakig-angot sa mga Filipino leaders kag Filipino community sa Pakistan samtang padayon man nga ginamonitor sang departamento ang sitwasyon sa pungsod kung sa diin sila ang nakahanda naman sa pag-assist sa mga Filipino nga magakinahanglan sang bulig. Ang wala ginalauman nga mga flash floods sang gintuga sang historic monsoon rains nga nangin lapnagon kag nakahalit sa mga dalanon, pananom, infrastruktura kag mga taytay kag nakapatay na sang hindi magnubo sa 1,000 nga mga individual sa tinigdan lamang nga mga sinimana samtang masobra 33 million naman ka mga residente sa Pakistan ang apektado. Ang naunang nga estimate sang kahalitan gikan sa makamamatay nga mga pagbaha sa Pakistan ang nagdangat na sa masobra $10 billion. Santo sa planning minister sang pungsod, dugang pasini nga may obligasyon ang kalibutan sa pagbulig sa South Asian nation agud malampuwasan ang epekto sang man-made climate change. Philippine Standard Time, 36 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 aga. Kagkaroon mga kabombolito kita sa ato nagapauna nga balita international. Una kita sa Taiwan na siplatan sang Taiwan ng record number sa Chinese military air incursions sang Agosto nga nagdangat sa masobra 440 ka mga warplanes na nagsulod sa ilang air defense zone matapos ang kaakig sang Beijing batok sa pagbisita sa Democratic Island sa mga mamalidha sa Estados Unidos. Nagakabuhi sa kadlok ang 23 ka milyon ka mga pumuloy sa Taiwan sa kangawa sa invasion sa China nga nagalantaw nga ang self-ruled democracy ang kabayan sa ilang teritoryo kag pagabawion sa mayni pila ka adlaw kag sila ang magagamit sang puwersa kun kinahanglanon. Sang Agosto nakita ng tuman nga pagsanyog sa incursions sa Air Defense Identification Zone o kunang ADIZ sang Taiwan matapos nga magpadagan sa pinakadako nga military drills sa Beijing bilang pagprotesta sa pagbisita ni US House Speaker Nancy Pelosi kay iban pa nga mga politicians sa Taipei. Ang Communist Party sa China nagapangakig sa bisan ano nga diplomatic action nga mahimo magsuporta sa legitimacy sa Taiwan kag sila ang nagakaakig man sa
sa mga pagbisita sa Western officials kag mga politicians. Isa ka semana kasunod sa pagbisita ni Pelosi sa bahin sang sadtong early August, ang China ang nagpadala sang warships, missiles kag fighter jets sa kadagatan kag kawan sa palibot sang Taiwan. Pinakadako ka pinaka-agresibo nga exercises humalin sa mid-1990s o kon mid-1990s. Tinalikdan nga bulan 446 ka mga Chinese aircrafts nga kalabanan fighter jets ang nagtabok sa Addis sa Taiwan, santo sa figures sa gipagwa sa Defense Ministry sa Taipei. Kag sa ato ng katapusan nga balita international, kanto naman kita sa Russia, hindi magatambong si Russian President Vladimir Putin sa lubong sang pinakaulihing nga Soviet leader nga si Mikhail Gorbachev. Bangod sa scheduling issues, suna kay Kremlin spokesman Dmitry Peskov, ang farewell ceremony kag funeral ang patigayunan sa Setyembre 3, apang ang work schedule sang presidente ang wala nagkapahanugot sa iya nga makatambong. Payag ni Peskov nga naghalad na sang pagtahod si Putin para kay Gorbachev, samtang yara pa ini sa ospital kung sa diin siyang gindulan sang kabuhi sa edad nga 91. Ginpakita sa telebisyon sa Russia ang pagbutang ni Putin sang bouquet sang mga red roses malapit sa nakabukas nga lungo ni Gorbachev nga nahamtang sa isa ka dako kag wala sang iba niya unod nga hall. Antes niya naguntat ka makadali ago niya maghatag sang moment of silence. Nagbaw man si Putin sa makadali kag ginbutang ang mga palad sa ibabaw sang casket nga ginsundan sa pagpatigayon sini isang sign of the cross. Ang funeral ceremony ni Gorbachev ang patigayunon sa Sabado sa Moscow Hall sa Kolomnos nga ginagamit humalin sadto pa para sa funeral services sa mga matagas nga opisyales. Kalakip na si Joseph Stalin sang 1953, samtang igalubong naman si Gorbachev sa prestihiyoso nga Novodevichy Cemetery sa Moscow katupad sang lulubngan sang iyang asawa nga si Raisa nga napatay sang 1999. Payag ni Peskov nga may elemento sang state funeral ang igahatag kay Gorbachev, kalakip na ang Guard of Honor. Kaya ang seremonya ang iga-organisar sa bulig sang gobyerno. Ginbag-o ni Gorbachev ang dalagan sa maragtas pinay sa pag-trigger sang kalaglagan sang Soviet Union, kag ang ginakabig man nga isa sa pinakadako nga figura sa 20th century. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, ginalauman na subong nga bear months ang nga magasaka ang presyo sa mga balaklon gani may panugyan ang grupo sa mga supermarkets agud nga makapreparar ang mga konsumidor. Panugyan ni Philippine Amalgamated Supermarket Association's President Steven Qua nga nga dapat bantayan ang mga sale section sa mga balaligyaan. Sunod diri masami nga may mga sale area ang supermarkets, kaya kung may makita nga maayo nga deal ka nga isang buy to take one o kung less 40%, ginapakamaayo sini nga magpreparar sang lapaw sang sa katapusan sang tuig o kung sang masobra ang pagbakal sang ginakinahanglan para sa Pasko. Amin na dong grupo nga kaangay nga nagapangapkap pa sila kung paano mapreparahan ang Pasko ay labi na nga yara pa sa transition period ang pungsod gikan sa pandemic. Suno kay Kuwa, hindi pa matumod ang mga indalagan sa mga konsumidor karon nga yara sa transition period ang pungsod, yan ay mabudlayan ng mga retailers sa pagbanta sa ilang mga preparasyon para sa pagkuha sa mga produkto gikan sa mga suppliers. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 56 pesos and 17 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 15 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 20 centavos. Ang Saudi Arabian rial may baylo nga 14 pesos and 94 centavos. Samtang ang euro may baylo nga 56 pesos and 46 centavos. Samtang mga average naman nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag sa Petron stations, ang unleaded nagabalor 71 pesos and 10 centavos. Ang premium nagabalor 71 pesos and 85 centavos, tutob 72 pesos and 5 centavos, samtang ang diesel nagabalor sa 81 pesos and 23 centavos. Samtang sa aton man nga balita sa hinampang, nagdaog sang iya nga ikaduha nga gold medal si Filipino pole vaulter EJ Obiana sang ini nagpanguna sa St. Wendel City Jam sa St. Kitts, Wendel, Germany.
Suno kay Obiana ang kompetisyon ng mayara sang maayo nga atmosphere. Kag nagapasalamat man ni sa nangin mainit nga pagbaton sa iya, nakuha ni Menovlon sang Netherlands ang silver kag sundan ni Anthony Amirati sang France kung sa diin ang duha ka atleta ang nakatapos ang 5.81 meters. Ginakabig nga bag-o nga linya naman ini sa tanan nga nadagan sang Filipino pole vaulter. Humalin sang nagdaog ini sa World Athletics Championship sa Oregon nakaligad nga Hulyo. Sa karon si Obiana ang nagakapot sang third place sa atletisima kung sa diin nakuha sini ka 26 nga gold sa Stabuk Sprang meeting sa Jockgrim nakaligad nga Domingo. Ginpangunahan man ni Obiana ang True Athletes Classic 2022 sa Leverkusen, Germany sang iya nga nalumpat ang 5.81 meters. Si Obiana ang magabalik sa Memorial Van Damme sa Brussels League sa Diamond League subong nga adlaw Setyembre 2. Samtang lito na kita mga kabombo sa aton siniiyang showbiz news. Ginaistoryahan karon labi na gid sa mga fans sa mga K-pop. Inaistoryahan sang kadaman ang rumor kung sa diin ang actress kag host na si Ann Curtis ang mangin Ko Moon Young sa Filipino adaptation sang K-drama series nga It's Okay to Not to Be Okay. Nagwa ang istorya nga isa sa mga cast sang serye ang real-life couple nga Sanday Liza o kon Liza Soberano kag Enrique Hill ang serye ang nagasunod sa istorya sang duha ka magkulututod nga Sanday Moon Gang Thai character ni Kim Soo-hyun kag ang magulang sini nga si Moon Sang Thai character naman ni Oh Jong-si nga na-diagnose nga may autism. Si Gang Thai ang nabilin nga magabantay sa iya nga magulang matapos mawadan sila sa Iloy. Samtay sa naman ka-author sa children's book si Ye Ji nga may antisocial personality disorder pero may makusog nga personalidad. Hindi na matago sa mga fans sa ila sini karon nga excitement sa posibilidad nga si Ann Curtis ang magadala sang amo nga papel. Sunod pa sa ila, nagakaigo gid kangayan actress bilang si Ko Moon Young. Samtang nagalaw naman ang maini nga matagan ni Ann sa hustisya na samit nga character. Si Ann ang nakilala nga isa man ka K-drama fan matapos naging follow sini ang It's Okay to Not Be Okay. Sa pihak kabahin, gingasal naman ang celebrity couple nga Sanday Jason Ablos kag Vicky Ruston kahapon matapos sa ilang masobra na pulo ka tuig nga relasyon. Ginpahibulos ang couple sa publiko ang ilang relasyon sa tuig 2011 kag sila ang opisyal nga na-engage sa itong September of 2021. Si Jason, 37 years old, nag-umpisa sa pagsikat sa naging finalist sa Star Circle Quest sa itong tuig 2014. Samtang si Vicky naman, 30 anyos, sanggikan sa pageantry antes nagsaylo sa showbiz. Samtang sa ato naman nga bombo hot news, karon nga nagsulod na sa Philippine Area of Responsibility ang Super Typhoon Henry. Kadungan man nga ginapanugyan sa mga pumuluyo ang magpreparar. Kalakip sa dapat nga ipreparar amo ang mga pagkaon. Sa tiyon sang emerhensya, mas importante nga ma-fuel ang lawas. Kaya ang mga pagkaon para diri ang lain sang sa pang-adlaw-adlaw naton nga diet. Inibangod ginalauman ang magagamit sang mas madamo nga energy sang sa normal sa tiyon sang emergency plan. Gani dapat nga magkaon sang mataas sa energy kag mataas sa protein nga mga pagkaon. Samtang kunang emerhensya naman ang may kaangtanan sa balatian, importante ang pagkaon sa mga madamo sang nutrisyon nga makabulig sa pagmentenar sa ikaayong lawas. Kag bangod limitado lamang ang mga supplies nga sarang mabutang sa emergency preparedness kit, kaya mas maayo kung higher quality foods ang kaunon. Samtang may pila naman ka mga non-perishable food items nga may malawig nga expiration date nga mayo itagana sa tiyon nga may mga bagyo. Kalakip diri ang peanut butter, whole wheat crackers, nut and trail mixers, cereal, dried fruits kang isang pasas, canned tuna, canned vegetables kang isang green peas, green beans, carrots, kaga canned soup, kag chili, dry pasta kag pasta sauce, kag sports drinks kang isang Gatorade o kon Powerade, ang powdered milk, kalamay, asin kag pepper, kag hindi dapat makalipatan ang bottled water kasubong man ang multivitamins.
Philippine Standard Time, 46 minutos na ang nakalipas sa taknang alas 6 sa mga kabombo. Kag amuyadto ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko. Bag-o, nagapanguna nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong nga adlaw Martes o kon Biyernes, no? Petsa 2 na kita sa bulan sang Setyembre 2022. Kag subong adlaw, sabahin sa aton sining Bombo Radio ka Star FM Christmas Countdown, mayara kita sang 114 days, 114 ka adlaw ang nabilin kag magatililipon kita sa isa ka lamesa para sa aton sining ginakakunyagan nga adlaw sang Paskwa. Philippine Standard Time, 46 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kamoyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalag ko bago mainit-init nga mga balita. Standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition. Upod naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gyapon ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Sabay naman sa aton siningan news analysis, ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones sa aton siningan news analysis. May tigulo, kuryente. Hindi nagikita magkatingala nga ang aton mga suga patay kag siga. Ginahimo nga Christmas light kay malapit na ang Pasko. Suma total guba aton appliances tungod sa sini nga sistema. Apang ang rason sang siniko, nagaulikid lang sila sa mga tawo nga hindi magdako ang balayran sa kuryente, amo na ang suga nagapatay sindi. Makaluluoy lang ang mga magagmay nga mga kabataan kay imog sila pulawan kag kuyaban. Pag siga hindi nimo mahibaluan, igo mo lang natalupangdan, ginsulod na ang imbalay sa mga kawatan. Kabay pa sang siniko ini nga problema masolusyonan, kaya mga negosyo dako nga mapiktuhan, hindi lang sa mga negosyante, kundi sa tanan nga nagagamit sang kuryente. Ang ini ang pangunahunang pananawan ang inpadala ni Leo Siralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa Sari-Sari Stores at Mini Groceries. Unang hatag! 1,000. Ika-2. 2,000. Ari ang imo balde. Bitbita. Paguli sil alerte malana sa nga syenda matabang Talisay City, Negros Occidental. Nagdaog sa week 4 online kasi yan. Nagapasalamat ko sa sponsors sa Gatlanaw gali subong ginaagdata ka mo nga mag-intra kag base ka mo na masunod nga madaog. Gamiton unang kwarta bakal bugas ag baklon sang inanglanon ko. Basta Radyo Bombo #1 Star FM, it's all for you. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano
Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for
magkansela ng mga klase kapag sa kanilang assessment ay may dulot na panganib ang mga school buildings at iba pang mga gusali na ito ay pwedeng gumuho o mayroong major damage. Sinabi ng DepEd na sa tuwing magkakaroon ng class suspension dahil sa naturang mga kalamidad ay ipatutupad naman ang distance learning o make-up classes para masiguro pa rin ang learning competencies at magkaroon na maaabot po itong kanilang mga objectives. Ang mga estudyante ring hindi makakadalo sa learning activities dahil sa naturang mga kalamidad ay kailangang mabigyan ng konsiderasyon sa completion ng kanilang learning task. Bombo Weather Update. Samantala, kumustahin natin itong bagyong Henry? Humina kaya ito or lumakas pa? May report si Bombo Dennis Hamito. Meron tayong good news at meron tayong bad news dito pa rin sa ating pagsubaybay sa bagyong Henry. Sa nakalipas na magdamag, Bombo Gerald, unahin natin yung good news. Ang bagyong Henry na isang super typhoon ay humina at naging typhoon category na lamang. Taglay nito ang lakas na 175 kilometers per hour at yung kanyang gustiness, medyo may kalakasan pa rin yan, mahigit 200 kilometers per hour, nasa 215 kilometers per hour. Yung kanyang location ngayon ay 395 kilometers east-northeast of Basco, Batanes. Ibig sabihin, mas lumapit pa ito dyan sa dulong Hilagang Luzon. At yung kanyang movement ay halos walang gaanong paggalaw. Kagaya ng ating binabanggit kahapon ay almost stationary dun sa kanyang pwesto. Dahil nga dito, nadagdagan pa yung mga lugar na may pinapairal na Tropical Cyclone Wind Signal number 1. At yan ay yung area ng Batanes, Babuyan Islands at yung northeastern portion ng mainland Cagayan o yung bayan ng Santa Ana. So ang mga lugar na ito ay makakaranas ng sa 30 to 60 kilometers per hour na pagbugso ng hangin at malakas na mga pagbuhos ng ulan. Hindi lamang yung mga tinukoy nating lugar ang makakaranas ngayon ng mga pag-ulan dahil nga makikita natin sa satellite image na pinalalabas natin para sa ating mga taga-subaybay na saklaw nito kahit dito sa may parte ng Metro Manila may mga kaulapan na umaabot mula pa rin dyan sa extension ng bagyong Henry. Kaugnay niyan, narito pa ang mga dagdag na paliwanag ni Benison Estareja, weather specialist ng Pag-asa DOST. Meron tayong update regarding pa rin sa ating minomonitor na si Bagyong Henry na kung kahapon ay naging super typhoon, ngayon po ay bahagyang bumaba bilang isang typhoon. As of 4 in the morning ay namataan si Bagyong Henry 395 kilometers silangan ng Itbayat, Batanes. Taglay ang hangin na 175 kilometers per hour, kung kahapon po is 185, bahagyang bumaba doon sa sentro niya at merong bugso hanggang 215 kilometers per hour at almost stationary or halos hindi ito gumagalaw nitong mga nakalipas na oras at nitong mga susunod na oras. Base po sa ating latest satellite animation, yung kabuuan nitong si Henry ay nakakaapekto na dito sa malaking bahagi ng extreme northern Luzon at nag-enhance na ng habagat dito po sa malaking bahagi ng central and southern Luzon. Yan ang tinig ni Benison Estareja ng Pag-asa DOST. Bombo Gerald. Bombo Dennis, standby ka muna dyan. May katanungan pa ako mamaya. Papasukin muna natin si Police Major Clarence sa labasan, itong Assistant Unit Chief ng Provincial Community Affairs Development Unit doon pa rin sa Batanes Provincial Office. Kinokontak natin sa pamagitan ng Zoom kanina pero medyo mahina na po yung signal. Kaya ito, tinawagan na lang natin na magandang umaga po, Major Clarence. Sa labasan, live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Kapyang Kamuno Diyos, Bombo Radio Philippines at Bombo Sir Gerald Sir at sa lahat ng mga nakikinig po sa inyong programa ngayong umaga po ng Biyernes. Kumusta na po yung kalagayan ng panahon dyan ngayon sa Batanes dahil ito nga papalapit na yung bagyo dyan sa Batanes, Major? Sir Gerald, ang Batanes Police Provincial Office po sir sa pamumuno po ng aming masigasig na Provincial Director sa katauhan po ni Police Colonel Emil A. Tumibay po sir ay nakamonitor po kami sa mga maaring epekto at idulot ng bagyong kasalukuyang nananasa ngayon sa aming probinsya po sir na ng Batanes na sinabibilangan po ng 3 isla dito, ang Batan, Sabtang at Itbayat. Sa ngayon po sir, ang kalagayan po ng
ng panahon po dito ay makulimlim po ang ating kalangitan, dala ng mga clouds po, yung ulap na maitim. At saka sa ngayon po sir ay kasalukuyan pong malakas po yung ulan at yung hangin po ay may pabugso-bugso na ng paghangin. And then yung dagat po namin sir ay malalaki na po yung alon niya, so hindi na po pwedeng maglayag yung mga bangka po dito sa probinsya ng Batanes po sir. Dahil may mga pag-ulan na po dyan na major, so mayroon na bang ipinatupad na mga forced evacuation na dyan dahil sa epekto ng naturang bagyo? Ayon po sir sa datos po ng operation section po namin dito sa Police Provincial Office ng Batanes po sir, sa ngayon naman po sir ay wala pa naman pong reported na evacuation po dito sa aming probinsya sir. Okay. Sa bagay po, suspendido naman yung klase at yung opisina ng yung mga pupasok po sa opisina. Maliban na lamang po sa kagaya ninyo sa PNP na talagang may pasok pa rin. So, kumusta po yung pagpapatrolya at pagroronda po ninyo sa mga lugar dyan ngayon apektado po ng naturang bagyo? Opo sir, buti yung governor dito, si Governor Mario Cayco po ay nagpalabas po ng kautosan na suspendido po lahat ng antas ng klase po dito sa probinsya ng Batanes. At kami naman po dito sa kapulisan ng Batanes ay mayroon po pa rin yung naka-standby yung mga reactionary standby support force po namin. Maliban po sa mga 6 na police stations po namin na may kanya-kanyang alert team po, ay nandito po rin nakatalaga yung aming Provincial Mobile Force Platoon na naka-steady po dito sa kampo namin sa provincial office po sir. Okay po. So, sa mga susunod sigurong programa, kukuha pa kami ng mga impormasyon dyan at yung mga latest na report at siguro mensahe nyo lang po ulit dito sa ating mga kababayan ngayon dyan sa Batanes na nakikinig sapagkat talagang uulanin pa at medyo mabagal yung pag-usad ng bagyong ito. Go ahead po, Major Clarence Labasan. Opo sir, Bombo Gerald, ang panawagan po namin sa mga mamamayan po dito sa Batanes ay sana po wag na po silang lumabas kung hindi importante yung kanilang pupuntahan kasi po mayroon na pong pabugso-bugso ng hangin po dito at malakas na po yung ulan para na rin po sa kanilang kaligtasan. At mangyari po na ipagbigay alam sa amin sa PNP kung mayroon yung mga kailangang respondihan o kailangan nila ng tulong ng kapulisan ng probinsya ng Batanes. At ipinapaabot po namin, Sir Gerald, yung mga pamilya namin na nag-aalala sa amin diyan sa mainland ng Luzon, na yung mga kapulisan na pamilya nila dito sa Batanes ay huwag po silang mag-aalala kasi safe po kami rito. With that, maraming salamat po ulit, Police Major Clarence Labasan sa oras na ibinigay sa Bombo Radio. Diyos mamahes, sir. Yan po si Police Major Clarence Labasan, itong Assistant Unit Chief ng Provincial Community Affairs Development Unit dyan pa rin sa Batanes Provincial Office. Panikin natin si Bombo Dennis sa Weather Center, Bombo Radio Weather Center, sapagkat may mga naranasang biglaang pag-ulan kagabi sa kakaninang umaga. Ano to, Bombo Dennis, sa epekto na ba ng bagyong Henry ito dito sa Kamaynilaan, Bombo Dennis? Yes, Bombo Gerald, pinapakita muna natin yung sirkulasyon ng bagyong ito. Ito ay data from Himawari, satellite image na nagpapakita na hanggang dito sa may area ng Central Luzon at maging sa Metro Manila umaabot yung buntot o extension ng bagyong Henry. Yung naranasan natin kaninang madaling araw o kagabi sa ibang area dito sa Metro Manila, yan ay enhanced thunderstorm. Yan ay kumbaga maliliit na bahagi ng kumpol ng kaulapan at yan ay hinahatak nung naturang bagyong Henry. So kahit hindi tayo direktang dinaanan o dinadaanan ng bagyong Henry, may tendency pa rin na makaranas tayo ng kahalintulad na uri ng panahon ngayong maghapon. At kahit bukas, Bombo Gerald, dahil mananatili pa rin sa kanyang lokasyon itong bagyong Henry.
Ang sirkulasyon niya, napakalawak, nasa 700 kilometers yung kanyang diametro o yung concentrated area, habang yung kanyang extension ay maabot ng mahigit 1,000 kilometro at saklaw yung area ng Metro Manila sa extension nitong bagyo na ito. So malaki ang tsansa na tayo'y abuti ng mga pag-ulan. Lalo naman yung nasa Hilagang Luzon, mas malaki ang posibilidad na sila ay ulanin at may mga lugar na maaari pa ring bahain. Bobo Dennis, anong araw yung pinaka-close dito sa Luzon bago siya mag-curve pataas siya na, Bobo Dennis, para sa kabatiran ng ating mga listeners na sa ngayon ay talagang nag-aantabay din dito sa lagay ng panahon, Bobo Dennis? Hanggang bukas pa yan, Bombo Gerald, sa kanyang pinakamalapit na lokasyon sa ating bansa. Bago siya magkukurb, pataas na yan, patungo dun sa may area ng Taiwan at southern portion ng Japan. At eastern section naman ng China, maapektuhan din ng naturang sama ng panahon. Pero dito sa atin, hindi na siya direktang dadaan sa landmass ng Luzon. So yun yung magandang balita. Kaya lang, syempre, may mga pag-ulan pa rin tayong ma-experience kahit sa pagpasok ng susunod na linggo. So bukas, posible na ilagay sa storm signal number 2 itong ilang lugar pa, Bobo Dennis, or sa signal number 1 na lang yan, Bobo Dennis? Yes, dahil dito sa paghina ng Bagyong Henry ay maaring hanggang signal number 2. So, mas mataas doon ay maliit na ang tsansa o posibilidad na magkaroon pa ng kahalintulad na deklarasyon ng tropical cyclone wind signal. 1 and 2 lang ang nakikita natin na maaring ipairal. Pero as of now, signal number 1 ang nakataas dyan sa area ng extreme northern Luzon. At kung mananatili naman doon sa kanyang lokasyon itong Bagyong Henry at hindi gaanong gagalaw papalapit sa ating bansa, ay signal number 1 mananatili na lamang sa ganong signal o warning ang papatupad ng Pag-asa DUST. Last na lang, Bobo Dennis, hihina pa ba yan, Bobo Dennis, itong bagyong ito, Bobo Dennis? Mababawasan pa yung kanyang taglay na lakas, pero syempre, typhoon category, malakas pa rin yan. At makikita natin, hanggat ito ay concentrated yung kanyang sirkulasyon, matindi pa rin yung mga pagbuhos ng ulan. Yung kulay pula na yan, indikasyon pa rin yan ng matinding buhos ng ulan. So kahit hindi tayo direktang tamaan nung napakalakas na hangin, yung extension ng mga pag-ulan ay kaya pa rin na maghatid ng pinsala sa ating mga kababayan. Kaya ingat pa rin ang ating ipinapayo, lalo na yung mga gusto pa rin pumalaot, yung mga lugar na nasa signal number 1, hindi na pwedeng pumalaot. Pero yung iba pang mga karatig na lugar, dahil ito'y typhoon category, ay hindi na rin pinapayuhan na lumabas pa at maglayag dyan sa bahagi ng karagatan. Eastern section ng ating bansa, northern portion, ay ingat-ingat at sapagkat malalaki ang alon at kayang sumira ng mga sasakyang pandagat, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, natukoy na raw ng Criminal Investigation and Detection Group ng PNP ang 5 personalidad na posible umanong nameke dito sa pirma ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na ginamit naman sa appointment ng Commissioner ng Bureau of Immigration. Sa isang statement, sinabi po ni CIDG Director Police Brigadier General Ronald Lina, 3 raw sa 5 individual ay nakatanggap na ng kanilang mga sabpina. Patuloy namang inaalam ang address ng 20 iba pa. Sinabi naman po ni Lina ang lahat daw ng impormasyon ay subject pa rin naman sa evaluation at validation. Hiniling din ito sa mga individual na sangkot sa issue na makipagtulungan sa investigasyon. Kasabay nito, hiniling na rin ng general sa mga mayroon pang impormasyon sa insidente na lumantad na rin. Nag-ugat ang naturang issue ng Martes ng hapon nang matanong ang tungkol pa rin sa appointment ng Bureau of Immigration, itong bagong Immigration Commissioner daw. Pero nang magsagawa ng verification, sinabi po ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles na wala naman daw ganitong appointment document na pinirmahan ng Pangulong Marcos. Noong Miyerkules, sinabi ni Cruz Angeles na sinimulan na rin ng National Bureau of Investigation o NBI ang kanilang investigasyon dito pa rin sa appointment document.
Hindi naman raw dapat na ihinto ng Senate Blue Ribbon Committee ang kanilang investigasyon sa sugar fiasco hanggat hindi pa humaharap si Executive Secretary Victor Rodriguez sa panel para sa cross-examination. Sinabi ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III na kailangan umanong makross-examine muna si Rodriguez kaugnay ng kanyang ibinigay na testimonya. Karapatan daw ito ng bawat miyembro ng komite at para na rin sa pagiging patas sa kanyang mga nabanggit sa kanyang testimonya na mayroong negatibong epekto. Ang pahayag ni Pimentel ay kasunod na rin ng naging statement ni Senate Blue Ribbon Chairman Francis Tolentino na posibleng lumiban ulit si Rodriguez sa susunod na pagdinig dahil na rin sa conflict sa kanyang schedule. Ipinaliwanag ni Rodriguez na magpo-focus ito sa paghahanda sa nalalapit na overseas trips ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Bagamat nakatakda kasi itong bumisita sa Indonesia at Singapore sa susunod na linggo at sa Estados Unidos naman sa mga susunod pang araw. Sa sulat naman ng opisyal, sinabi nitong nasagot na rin daw niya ang katanungan ng mga senador kaugnay ng pag-i-issue ng Sugar Order No. 4 na tumutukoy sa pagpayag sa importasyon ng 300,000 metric tons ng asukal sa bansa. Sinabi din ni Rodriguez na ang resolution ay na-draft lamang at hindi naman daw nag-materialize. Kaisa rin daw dito ng Senado sa pagtugon sa isyu ng korupsyon. Una nga rito ay kinestyon din ni Senator Risa Ontiveros ang hindi pagdalo ng Executive Secretary sa mga pagdinig. Samantala, masaya namang iniulat po ng Department of Education na walang nagpositibo raw sa coronavirus disease 2019 mula nang nagbukas itong face-to-face classes noong Agosto 22. Pero sa kabila nito, tiniyak naman ni Department of Education spokesperson Attorney Michael Powa na patuloy nilang imomonitor itong sitwasyon ng COVID-19 sa mga paaralan araw-araw at ipagpatuloy ang counseling sessions sa mga hindi pa bakunadong learners at school staff maging ang rollout ng mobile COVID-19 vaccination sa mga paaralan. Bago magbukas ang klase, sinabi ni Powa na nasa 19% lamang ng mga learners ang fully vaccinated laban pa rin sa COVID-19. Base na rin yan sa DepEd Learner Information System. Kung maalala, pinayagan na pa rin ang mga guro at mga estudyanteng makipag-participate sa face-to-face classes kahit ano pa man ang kanilang vaccination status. Samantala, sa nakaraang 2 linggo ay nakatanggap pa rin naman ang Department of Education ng magandang feedback sa kanilang mga regional offices kaugnay ng mga sitwasyon sa mga paaralan. Wala rin umanong major o untoward incidents na nangyari sa mga nakaraang araw. Una rito, sinabi ni Powa na maglalabas pa ang mga ito ng memorandum order para naman sa extracurricular at co-curricular activities na kanilang isasama para sa school year 2022-2023. Una nang pinaalalahanan ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang mga guro na mag-focus sa academic dahil na rin dito sa learning losses dahil pa rin sa epekto ng COVID-19 pandemic. Mayroon din umanong psychosocial support activities para makapag-focus ang mga estudyante sa kanilang mental health at well-being. Ngayong taon, mahigit 29 na milyong estudyante ang naka-enroll sa public at private schools. Tiniyak naman ng PNP na mas ligtas na ang mga pamamasyal at paglabas ng ating mga kababayan kasabay ng pagsisimula na ng Bear Month sa bansa. Sinabi ni PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. na ito ay dahil sa mas marami na raw ang kanilang ipapakalat ng mga pulis sa mga malls, shopping centers, streets at iba pang mga establishments para mapigilan ang mga crime incidents ngayong Bear Month. Ayon kay Azurin, inaasahan na raw kasi niyang kapag pumasok na ang Bear Month ay tataas ang mga krimen, hindi lamang sa National Capital Region kundi maging sa buong bansa. Mayroon din umanong mobile patrols maging ang pagde-deploy ng mga ito ng Special Action Force o SAF. Ang mga police officers naman ay dapat umanong nakaalerto sa mga crime-prone areas. Nagbigay na rin daw ang PNP Chief ng direktiba sa mga district directors na ipagbigay alam sa lahat ng mga village leaders kaugnay ng kanilang
crime expectation para alam nila kung saan magpapadala ang PNP ng kanilang mga personnel. Una nga rito ay iniulat ni Azurin kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na patuloy daw ang pagbaba ng mga index crimes sa unang 56 na araw ng Pangulo sa kanyang pwesto. Sinabi naman ng top official ng PNP ng bansa na ang trend ay naobserbahan ng ikumpara ang data mula sa parehong period ng panunungkulan ni dating Pangulong Noynoy Aquino noong taong 2010 at sa ilalim ng panunungkulan noong 2016 ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ilang transport group suportado rin itong automated fare collection system. May report si Bombo Juvino Galang. Nagpayag ng suporta ang grupo ng mga jeepney sa bansa sa paglunsad ng automated fare collection system. Ayon kay Pasang Mazda President Obet Martin, ang nasabing programa ay nakakatulong sa modern jeepney para maibigay sa mga pasero ang nasabing eksaktong pamasahe. Sa kasalukuyan kasi ay merong 150 na mga public utility vehicle sa piling mga pilot sites sa National Capital Region, Central Luzon, Calabarzon at Metro Cebu ang kabilang sa Automated Fare Collection System Euro Mastercard Visa Pilot Production Testing Project. Marami sa kanilang transportasyon. Kaya sinabi ng ating fair person, noong panahon ng pandemic, kailangan cashless transaction tayo. Itong cashless transaction nito ay magiging buwara at ako'y papasalamat sa DOTR, Langan, na kami po ang naging pilot project nyo sa pag-launch ng automatic fare collection nito. Paliwanag naman ni Department of Transportation DOTR Undersecretary for Planning and Project Development Timothy Jan Batan na nais ng gobyerno ng open fare collection para maiwasan ang monopolya. Paglilinaw din ito na mayroong choices din ang mga nasabing operators kung anong equipment ang kanilang gagamitin. With this initiative, we expect endless possibilities and opportunities for expansion and enhancement of existing features towards the goal of just having one interoperable transit card that can be used across all modes of public transport in the country. Lastly, I encourage the public to use the special transit cards in their daily commute so they can experience the benefits of the cashless payment system as we work on expanding the coverage of the AFCS while introducing other travel innovations. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Karagdagan pang mga balita, todo ngayon ang apila ng ilang transport group na ibalik ang multang siningil ng 5 local government units sa pagpapatupad ng controversial na No Contact Apprehension Policy o NCAP. Ayon kay Liga ng Transportasyon at Operator sa Pilipinas na si President Orlando Marquez, nagsama-sama ang ilang transport group para magpasalamat sa Korte Suprema dahil sa inilabas na temporary restraining order laban sa NCAP. Sinabi ni Marquez na mas makakabuti sa kanilang hanay kung maglabas na rin ng kautusan sa mga local government units na wag nang singilin ang mga multang hindi pa nababayaran. Paglilinaw pa nito na hindi sila kontra sa pagpapatupad ng NCAP. Kung hindi ay nais lamang nilang isaayos ng tama at isama sila sa konsultasyon para dito. Giit pa ng grupo na ang mataas na multa at maling pagpaparusa sa traffic violators ang kanilang tinututulan kaya't umaalma sila sa proseso ng NCAP. Paliwanag pa ni Marquez, maraming mga sasakyan ang ngayon ay hindi mairehistro dahil na rin sa penalty mula sa NCAP. Samantala po, buo ang paniniwala ni Senator Amy Marcos maging itong Department of Agriculture na marami pa ring mga kabataan daw sa ngayon ang interesado dito sa farming o pagsasaka. Dahil dito itinutulak daw sa ngayon ng Senador ang pagpapaganda pa sa DA Young Farmers Challenge Program o yung tinatawag na YFPC na magiging daan para magkaroon ng malaking impact sa ating bansa. Sinang-ayunan naman ito ni Department of Agriculture Undersecretary Christine Evangelista at nakita nila kung gaano ka-interesado ang mga kabataan dahil na rin sa pagdami ng sumasali sa programa na sinimulan lamang noong nakaraang taon.
Sa katunayan ay marami pa rin naman daw na gustong sumali sa kanilang programa at ang kabataan ay napakatibay daw sa pagsasaka. Kaya naman ang mga innovations pagdating sa agrikultura ay sobrang open-minded daw dito ang mga kabataan. Sinabi po ni Marcos na naglaan na raw ng 100 million pesos na budget sa YFPC program noong 2021 at mahigit 1,800 ang nakibahagi rito mula sa provincial, regional at national level. Sa kabila nito, sinabi ni Marcos na dapat daw ay mayroong panukalang batas na susuporta rito para mapalawak pa at mapaganda ang naturang programa. Kaugnay pa riyan, maganda rin umanong maka-access ng lupain sa ilalim ng Department of Agrarian Reform, Department of Environment and Natural Resources at maging sa Land Registration Authority dahil marami raw na mga estudyante ang walang sariling lupa at hindi sila pwedeng mamili ng kanilang itatanim. Pati raw ang DepEd at Technical Education and Skills Development Authority o TESDA ay dapat ding makipag-ugnayan para sa technical vocational course. Dagdag ng senador, sa ngayon daw ay hindi pa aabot sa 10 milyon ang bilang ng mga magsasaka sa bansa na siyang nagpapababa naman sa food productivity. Ang average age din ng mga magsasaka sa Pilipinas sa ngayon ay nasa 57 years old. Una rito nga ay naghain si Marcos at ang si Senadora Jinggoy Estrada at Loren Ligarda ng resolusyon na layong makapag-establish ng Young Farmers in Fisher Folk Challenge Program. Pangunahing layunin nito ay ma-encourage o mahikayat pa ng mga kabataan at mga bagong henerasyon na pumasok na sa farming at fishery bilang viable career options. Muling nagbabala ang Department of Interior and Local Government o DILG naman sa mga tauhan ng PNP na pananugutin kapag bigong makadalos sa kanilang kaso laban pa rin sa drug suspects kung walang balidong kadahilanan. Kasabay dito, iminungkahi po ni DILG Secretary